Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes sa Mayo 26 tuig 2023. Thank God it's Friday. Sa gihapon ini mo alaga ni Mong Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna kag dalakuan karon nga mga balita, Mayor Ico Calvo sa Banuasang Kalinog wala nagapahilabot sa piliay sa mga prinsipal sa eskwelahan sa iya sininga Banwa. Dugang pa nga mga balita lokal, Double Dragon Properties Corporation ginmarkahan nga non-compliant sa mga responsibilidad sini sa syudad sa Iloilo. Sa dugang pa nga mga balita update sa nagluntad sini nga sunog sa factory sa Palupok, ang caretaker nga nasunog ulotdan sang iya sini nga tiil. Sa polisa report sospitsado nga nagaluthang patay sa isa iya ka army reservist. Padayon nga ginaayam sang kapulisan. Sa dugang pang mga talupang doon karon nga mga balita diri man sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto, ining si Super Typhoon Mawar ginalantaw nga magabaskog pagid samtang pasulod na ini sa Philippine Area of Responsibility. Nakitaan diri sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o kun PAGASA nga samtang nagapalapit ini siya sa sulod sa Philippine Area of Responsibility nagabaskog. Now, sa aton sini nga mga kabombo sa karon si Bagyo Mawar, Super Typhoon Mawar, ang iya sini nga local name pananglitan nga magsulod na sa Philippine Area of Responsibility. Amo iya si Bagyo Betty. Sa karon Typhoon, Super Typhoon Mawar ning tawag sa iya. Ang kabaskogon ni Mawar sa aton sini mga kabombo is 215 kilometers per hour. Now, ang iya sini nga pagmadlos 265 kilometers per hour. Ang maximum sustained winds siya sini nagtaas pagid, nagbaskog pagid nga naggalabot na karon sa 220 kilometro por ora. Ang Super Typhoon sa aton sini nga mga kabombo ginalantaw diri nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility karon sa gabi ukon buwas sa aga. Magapabilin ini sandig sa pag-asa sa sulod sa Philippine Area of Responsibility sa masunod nga 3 tubtob 5 kadlaw. Now, sa aton sini mga kabombo ang direksyon ni Mawar is westward. Now, nga may kadasigon nga 20 kilometers per hour samtang 1,740 kilometers east sa southeastern Luzon. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo, posible nga pananglitan nga makasulod siya sa area or Philippine Area of Responsibility. Now, iga pasaka ang mga tropical cyclone wind signal sa pila ka mga area sa mga masunod sini iya nga inadlaw. Ang DENR, Department of Environment and Natural Resources Office, ang Mines and Geosciences Bureau, nagpandaman sa mga possible landslide, rockslide. Pananglitan nga maka-epekto ining si Bagyo Mawar diri iya sa aton sining area, or sa Philippine Area of Responsibility pagsulod niya. Gani dapat sa aton sining mga kabombo mag-aligmat, maghalong, magpamati permi diri sa Bombo Radio. Araw mo ng direksyon karon ni Bagyo Mawar sandig man sa satellite feed naton sang aton sini nga Bombo Weather Center. Amo sinang direksyon ni Mawar sa aton sini matag palamati. Sa pihak nga bahin, ang Department of Public Works and Highways sandig sa bando ni Secretary Manny Bunuan ang magatukod sang rainwater collector system o kung ining ginatawag nga RWCS sa mga public facilities agud kuno nga ma-mitigate ang epekto sa climate change. Ang RWCS o kon Rainwater Collector System
mag-provide or i-provided ini, no, sang gobyerno sa mga eskwelahan, talatapan or opisina, public markets, rural health facilities agod nga ma-address ang issue sa water supply kag pagbabaha. Kabugusan sini nga pondo sa aton sini mga kabombo nagalabot sa 582.9 million pesos. Amo ning ginalokar sang DPWH nationwide ini banwaha, lakip na sina diri na or nalakip ini sa Infra Agenda 2028 sang ahensya, no? Ang Performance Governance System Strategic Plan for 2023 to 2028 nga tinutuyo sini makadeliver sa tatlo ka mga outputs, lakip na diri ang protection sang kabuhi kag propiedad batok iya sa mga natural disaster. Sa aton sini nga mga kabombo, ari diri sa bahin karon iya sang Western Visayas, no, may 44.84 million pesos kita nga ginalokar sang DPWH. Tikabay pa ining 44 milyones sa pesos, no, ang sara nga magamit sa eksakto magakadto, no, sa nagakaigo sini nga proyekto kag hindi maigo sa perfect partnership kay dako sining bulig sining mga water o kun rainwater collector system, no. As far as I can remember, ang syudad sa Iloilo may ara iya sang ordinansa, no, nga naga-encourage sa mga establishmento komersyal, no, nga magpatukod sang ila sini nga water or rainwater catchment facility kag do may mga kasubong sini iyang rebate nga ginahatag in terms sa pagbayad sang ila sini iyang mga taxes. Tikon matigayon ini may posibilidad ako man sini ang mabulig niya sa aton. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon bantayan sa panay nga pagpalayag sa bombohanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga magatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo sa Ang hali Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo. Ito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Mayo 20. Ang Enhanced Defense Cooperation Agreement sides nakahanda na rin para ho sa humanitarian and disaster relief operations para naman sa posibleng epekto ng bagyong Mawar. Ang National Security Council dinepensahan ang paglalagay ng Philippine Coast Guard ng boya sa West Philippine Sea. At ang European Union nagpahayag naman ng suporta sa Pilipinas ukol sa usapin sa West Philippine Sea. Ang Department of Justice naman naniniwalang solid pa rin ang kaso laban kay suspended Representative Arnolfo Teves Jr. sa kabila ng pagbawi ng ilang sospek sa pagpatay kay Digamo ng kanilang unang testimonya. At sospek sa pananambang kay Governor Adjong arestado ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police sa South Cotabato. Temporary shelter inihanda para sa posibleng ma-stranded na mga pasahero sa Matnog Port. At sa ating balita sa iba, yung dagat halos 9,000 na marine animals doon sa Chile namatay daw dahil sa bird flu. Bago sa detalye, mga kabombo, mga Kastar Nation, bilang pakikiisa ng Bombo Radio Philippines sa nalalapit nating Flag Day, ay naghahatid po kami ng mga makabuluhang trivia at iba pang impormasyon ukol naman sa ating pambansang watawat. Abangan din ang mga special reports ukol sa mga makasaysayang kaganapan sa ating bansa at sa bandila ng ating bansa. Hinihikayat din po natin ang lahat na magwagayway ng watawat bilang pakikibahagi at pagpapakita ng pagmamahal sa ating bayan.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kahit may nagbabantang sama ng panahon, mainit pa rin ho ang naitatalang temperatura sa malaking parte ng ating bansa. Malinsangan pa rin at naitala ang 28 degrees Celsius na temperature sa Science Garden dyan ho sa Quezon City at maging dito sa Makati City sa Metro Manila. Habang sa ibang mga lugar ay mas mainit naman ang nai-record na temperatura. Batay nga sa data ng Bombo Weather Center, papalo naman sa 36 degrees Celsius ang heat index. Ibig sabihin, ito yung init factor na nararamdaman ng tao sa mga partikular na lugar, lalo na yung mga highly populated areas dahil naman sa mga nakakaapekto rito katulad na lamang ng mga gusali, mga sasakyan at maraming tao na populasyon sa nasabing mga partikular na lugar. Public service announcement mga kabombo, mga ka-Star Nation. Bilang tayo ho ay naghahatid ng serbisyo sa publiko, ang Bombo Radio Philippines ay bukas po sa mga panawagan may kinalaman doon sa posibleng banta ng bagyong Mawar o tatawagin ho natin bagyong Betty kapag ito'y nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility. Kung kayo ho'y malapit sa mga tanggapan ng Bombo Radio at Star FM stations ay makipag-ugnayan lamang ho, lalo na kung may mga kanselasyon ng klase, may mga suspensyon ng pasok sa mga trabaho, ay maaari ho yung ilapit dyan sa ating mga himpilan upang maipabatid sa mas marami na mga kababayan ho natin ang anumang mga development. At kung may iba pang mga concern na nais na idulog sa mga tanggapan ng gobyerno, maaari din po ninyong gamitin ang pasilidad ng Bombo Radio Philippines bilang amin pong serbisyo publiko. Sa iba pang mga balita, binigyang diin ng National Security Council na ang paglalagay ng boya sa West Philippine Sea ay ginawa para sa kaligtasan at paglalayag at nagbibigyang katwiran sa ilalim ng mga international na pamantayan. Sa isang pahayag, sinabi ni National Security Advisor Eduardo Anyo na ang paglalagay ng boya sa West Philippine Sea ay alinsunod sa mga obligasyon ng Pilipinas sa ilalim ng international law. Aniya, bilang isang maritime nation, kailangang unahin ng Pilipinas ang pagpapanatili ng kaligtasan sa paglalayag upang matiyak ang proteksyon ng mga katubigan at ng mga taong umaasa dito sa pangisdaan. Kasunod ng paglalagay ng Philippine Coast Guard ng marker sa naturang isla, nag-deploy ang China ng 3 beacon sa paligid ng Spratlys Island at dagdag dito ang Vietnam naman sa kabilang banda ay pinuna ang mga aksyon ng dalawang bansa na sinasabing nilalabag nito ang kanilang mga karapatan sa soberanya. Ang China, Vietnam at Pilipinas ay mga magkakapatong na pag-angkin sa West Philippine Sea na kung saan inaangkin ng China ang halos buong rehiyon bilang teritoryo nito. Kabilang ang mga katubigan na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Vietnam, Pilipinas. Sinabi pa ni Anyo na 5 Cardinal o Mark Buoy ang una nang inilagay sa Exclusive Economic Zone ng bansa noong nakaraang linggo. Kung matatandaan, ang Philippine Coast Guard ay naglalagay ng navigational buoy o boya sa West Philippine Sea mula noong nakaraang taon, kabilang ang 5 sa paligid ng Lawak, Likas, Parola at Pag-asa Island. Ipinunto ni Anyo ang pagpapabaya sa kaligtasan at paglalayag at gayon din ang pagkagambala nito ay maaaring humantong sa mga aksidente, pagkawala ng buhay at pinsala sa kapaligiran. Idinagdag niya na dahil ang mga maritime border ng Pilipinas ay mahina sa mga banta tulad ng piracy, smuggling at terorismo, ang pagkapanatili ng kaligtasan sa paglalagay ng boya nga doon ay kritikal upang maprotektahan ang bansa laban sa naturang mga banta. Discover Chaonu's favorite iced Dunkin' drink that'll surely be one of your favorites too. Dunkin' Spanish Latte. Made with bold espresso and condensada, poured over ice. There's nothing like this strong, sweet, creamy rush. Muy delicioso. Nothing like Dunkin' Spanish Latte. Pasalubong ng bayan.
Balik tayo dito sa mga balita at mga impormasyon. Sa pagkakataong ito mga kabombo, mga Kastar Nation, ay makakausap po natin ang Officer in Charge ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ng lalawigan ng Batanes. Isla ho ito, itong Batanes. At sinasabing isa sa mga maapektuhan kung sakali na mas lalapit pa itong Super Typhoon Mawar, na tatawagin ho nating Super Typhoon Betty, kapag ito'y nakalapit na dito sa Philippine Area of Responsibility o nakapasok na sa ating teritoryo. Kapiling ho natin si Ginoong Cesar Roldanes de Cul, ang namumuno dyan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Batanes. Kumusta na po kayo? At yung panahon dyan sa Batanes, ramdam na ho ba yung epekto ng bagyo? By the way, si Bombo Dennis Hamito po ito together with me, si Bombo Marlene Padiernos. Kumusta po ngayon ang inyong sitwasyon, Ginoong S. de Cul? Good morning, Bombo Dennis. Ngayon po, banayad pa po ang dagat, maganda pa rin ang panahon, may araw, may maulap din po pero may araw pa rin. Kumbaga ay generally fair pa rin po ngayong araw. Nabisuhan naman ho ba yung ating mga kababayan hanggang dun sa kaduluduluhan po nitong isla ng Batanes? Dahil sabi nga niyan, pagka madalas na kayong daanan ng bagyo, madalas na kayong makaramdam ng kalamidad, yung iba nagiging kampante na okay lang yan, kakayanin natin yan. Pero may mga abiso rin ho ba patuloy na ipinagkakaloob o binibigay ang inyong pong tanggapan para dun sa mga kababayan ho natin na nasa mga medyo malalayong parte nito pong isla ng Batanes, Ginoong S. de Cul? Yes po, patuloy po tayo nagbibigay ng abiso sa ating mga kababayan at katunayan nga, nagbabandilyo na rin po lahat, tuloy-tuloy na ang pagbabandilyo. So, yan po ay paraan namin para may parating ang mensahe sa ating mga kababayan kung ano na po ang kalagayan, anong paghahanda po ang kailangan, at lahat po ay ginagawa na po sa ngayon. Okay. With your indulgence, Ginoong S. de Cul, may mga katanungan din po ang aking katandem dito, si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Marlene? Matanong ko lamang ho, kung may mga kinailangan po bang itawid sa mainland Luzon at kamusta na po kaya yung pagdadala ng relief supply patungo dyan sa isla ng Batanes, sir? Sa ngayon po, wala po. So, safe naman po lahat at naitawid na rin po lahat yung mga ating mga family food packs para i-preposition po sa mga munisipyo. So, sa ngayon, okay pa po. Kamustahin na rin po namin yung koordinasyon nyo sa ibang mga ahensya ng pamahalaan kaugnay nga dito sa pre-disaster preparation po natin. Base po sa aming pre-disaster risk assessment nung isang araw, ay kasama po natin mga response cluster at iba't ibang ahensya ng gobyerno, maging national man o local. So ngayon po ay lahat po hinahanda ang ating mga kinakailangan para at least nakaredy man po kahit papaano ang ating mga kababayan, pati mga equipment, pati ang evacuation center at ating mga food packs na kailangan. Ngayong araw ay monitor namin uli kasi kahapon tinitingnan pa kung paano ang at abisuhan naman po lahat ng ating mga hotel at pati mga turista sa araw nito para ho masabi sa kanila kung ano pa ho ang dapat gagawin. So within today po yan, magagawa po namin na maabisuhan lahat yan. Ihingi po kami ng update patungkol dito, Ginoong S. de Cul. Maraming salamat po. Alam po namin, abalang-abala na kayo dyan at kayo'y nakafocus na dito sa pag-assess kung ano mga hakbang ang gagawin. Hindi na ho namin kayo masyadong iantala. Maraming salamat po at binagbigyan ninyo kami dito ho sa panayam po na ito. At thank you so much. Ingat po kayo. Mga kabombo, mga Kastar Nation, si Ginoong Roldan Cesar S. de Cul, siya ho ang officer in charge ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office dyan ho sa probinsya ng Batanes, isang isla ho na nasa kaduluduluhang bahagi po ng ating bansa. At yan ho mga kabombo ay ilang mga update lamang hinggil ho dyan sa kanilang sitwasyon. At samantala, mamaya mga kabombo, mga Kastar Nation ay makakausap din ho natin ang ilan pa na mga opisyal ng provincial o ng Disaster Management Office dito naman ho sa national level. Susubukan ho nating makausap yung ating mga opisyal dyan sa National Disaster Risk Reduction and Management Office para ho naman sila ay makapagbigay din ng update hinggil pa rin dito sa kinakaharap ho natin na nakaambang panganib na dala ng bagyong Mawar.
Samantalang Department of Justice ay naniniwala na solid ang kaso laban dito kay suspended Congressman Arnie Teves Jr. sa kabila ho yan ng ilang pagbawi ng testimonya ng ilang mga magiging testigo sana dito sa Pamplona Massacre at yan ay may kinalaman nga dito sa ilang development na nangyari sa mga nakalipas na araw. May detalye si Bombo Victor Liantino. Yes, Bombo Dennis, tama ka dyan. Naniniwala nga si Department of Justice Assistant Secretary at Spokesperson Miko Clavano na nananatiling matibay ang kaso laban sa kampo ni Suspended Representative Arnulfo Teves Jr. sa kabila ito ng pagbawi ng mga naunang salaysay ng ilang mga testigong sospek na sangkot sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Sa isang pahayag, sinabi ni Clavano na tila isang play o pakulo lamang ito ng kabilang kampo para sirain ang kaso. Tinukoy ng opisyal ang lahat ng respondents kabilang si Suspended Representative Arnulfo Teves Jr. Dagdag pa ni Clavano, inaasahan na nila ang ganitong senaryo kaya't sa tingin nito ay matibay ang kaso na kanilang inihain laban kay Teves. Si Teves ay nauugnay sa pagpatay kay Digamo at siyam na iba pa noong March 4 ng kasalukuyang taon. Kung maaalala, tahasang tinukoy ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya si Teves bilang utak umano sa tinaguriang Pamplona Massacre. Paulit-ulit namang iginiit ng mababatas na wala siyang kinalaman sa krimen at hinikayat ang mga otoridad na silipin ang iba pang anggulo. Kaugnay nito, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Justice Spokesperson Miko Clavano. Pag-lawyer up or pagkukuha ng abogado at ng possible na mag-recant itong mga witness na ito. Kaya yung investigation na dun sa dulo no ay focus dun sa pagkuha ng mga object evidence at iba pang mga supporting evidence para medyo mas strengthen yung mga statement ng mga witnesses. Kung halimbawa nag-recant ang isang witness pero yung mga statements niya, yung mga pinaliwanag niya dun sa affidavit niya ay suportado naman dun sa ibang evidence, then yung naging statement niya, yung affidavit niya ay hindi na kailangan dahil suportado naman siya ng iba't pang mga evidence. Yan ang naging bahagi ng pahayag ni Justice Spokesperson Miko Clavano. Ang pahayag na ito ni Clavano ay dahil na rin sa mga naunang pahayag nitong mga suspect. Dahil na rin ito sa ginawa matapos na maghain ng affidavit of recantation ang ilang suspect sa Digamo Slay case. Ito ay sina Osmundo Rivero, Rogelio Antipulo Jr., Daniel Lora at Romel Pataguan. Ibinunyag ng 4 na suspect na sila ay pinagmamalupitan ng mga otoridad kaya't napilitan itong ituro si Teves na utak sa pamamaslang kay Digamo. Siniguro naman ni Clavano na sakaling mapatunayan na totoo ang aligasyon ng mga suspect ay mananagot ang mga opisyal na sangkot sa umano'y panonorture sa mga ito. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nagpahayag naman ng suporta ang European Union sa panawagan ng Pilipinas na igalang ang international law sa pagharap sa mga kaguluhan at usapin sa West Philippine Sea. Sa pagsasalita sa harap ng pinagsamang European Chamber of Commerce of the Philippines at ng European Union Asian Business Council, kinilala ng European Union Ambassador to the Philippines na si Luc Veron kung paano ang konsepto ng panuntunan ng ating batas at isang international system na nakabatay ho ito sa mga tuntunin. Binibigyang pansin niya ang paninindigan ng gobyerno ng Pilipinas sa digmaang Russia-Ukraine, gayon din ang posisyon ng European Union sa isyu ng alitan sa teritoryo sa pinagtatalunang bahagi ng West Philippine Sea. Anya, sa parehong paraan, lubos na kinikilala ng European Union ang pangailangan na igalang ang international law ukol naman sa usapin sa West Philippine Sea. Kinilala rin ng ambassador ang pagsisikap ng gobyerno ng Pilipinas sa paglikha ng mas kaaya-ayang business climate na kung saan ay binabanggit niya ang pagpasa
ng mga legal reforms na higit na nagbubukas sa bansa sa mas maraming dayuhang mamumuhunan. Inaasahan din ng European Union ani Veron na palalakasin pa ang relasyon at ugnayan ng parehong panig lalo na sa mga susunod pang taon. Samantala, kuha naman tayo ng update doon sa Senado dahil kinakailangan raw na magkaroon ng isang malakas na public-private partnership program upang lumikha ng mas maraming oportunidad sa trabaho. May pag-uulat dyan si Bombo JC Galvez. Inialintulad ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang kasunduan ng gobyerno at ng pribadong sektor bilang isang win-win relationship. Paulit-ulitan niya na patunayang produktibo at mahusay ang mga public at private initiatives sa pagbibigay ng mga pangunahing pangangailangan ng mga tao. Sinabi ni Villanueva na kasama nag-sponsor ng Senate Bill No. 2233 o ang Public-Private Partnerships Act na 45 sa 174 na flagship infrastructure project ng bansa ngayong taon. Kabilang narito ang Ninoy Aquino International Airport Rehabilitation Project, ang UP-PGH Diliman Project, Metro Cebu Expressway at Railways Projects sa Panay, San Mateo at Mindanao na inaasahang tutustusan sa pamamagitan niya ng paikipagtulungan sa pribadong sektor. India, for example, the government tapped private companies in delivering development services using ICT-based rural infrastructures. In Peru, companies providing public telecommunication services contributed 1% of their gross revenue to an investment fund for the provision of telephone service in rural localities. Mr. President, in Argentina, Indonesia, and Bolivia, government partnerships with private companies improve the quality, quantity, and cost of drinking water in low-income areas. So, Mr. President, clearly, PPP empowers our capacity to mobilize private resources, specifically in financing constructions, operations, and maintenance of infrastructure development projects. Samantala, sinabi rin ni Revilla na ang public-private partnerships ay makatutulong sa pag-unlad ng bansa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 18 minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Handang-handa na ang pasilidad ng Enhanced Defense Cooperation Agreement site sa Pilipinas para naman sa inaasahang pagpasok o paglapit ng Bagyong Mawar sa Philippine Area of Responsibility. Ito ay sakaling kailanganin ng mga otoridad na magsagawa ng humanitarian and disaster relief operation para naman sa inaasahang magiging epekto nito sa ilang bahagi ng ating bansa. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medel Aguilar, sa ngayon ay kumpleto na ang proyekto sa orihinal na 5 EDCA sites habang nakalatag pa rin na rin ang mga planong proyekto para naman sa 4 pang mga bagong sites. 3 sa mga ito ay nakumpleto na sa Basa Air Base at 2 naman sa mga nakumpleto na rin yung proyekto para naman sa Antonio Bautista Air Base sa parte ng Palawan. Samantala, bukod naman sa mga ito ay iniulat din ng opisyal na kabilang din sa mga nakumpletong proyekto ay ang Command and Control Fusion Center, Humanitarian and Disaster Relief Warehouse at Fuel Storage Facilities. Anya, maaaring gamitin ang Humanitarian and Disaster Relief Warehouse para naman sa pag-preposition ng mga relief goods tuwing may nagbabantang bagyo sa ating bansa. Kaugnay pa rin ho ng napakalakas na bagyong inaantabayanan at pinaghahandaan na tagubili na rin ng national government sa mga ahensya ng gobyerno pati na sa mga local government units. Kaugnay pa rin ng ilang araw pa na agwat para sa preparasyon dito sa nagbabanta na isang napakalakas na sama ng panahon, kaugnay pa rin ngayong panahong ito, mga kabombo. Samantala, kuha muna tayo ng mga report mula sa mga himpilan ng Bombo Radio Philippines sa mga nakalap na detalye, mga impormasyon ng atin pong mga himpilan. Hinggil pa rin sa mga balitang may kaugnayan sa malalaking usapin ngayong araw na ito. Bombo Marlene.
Ang Energy Regulatory Commission nakatakdang ilabas ang resulta ng investigasyon sa nangyaring power blackout sa buong Western Visayas. May pag-uulat dyan ang Bombo Radio Iloilo. Ilalabas na ng Energy Regulatory Commission ang resulta ng nangyaring malawakang power blackout sa buong Western Visayas noong nakaraang buwan. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Attorney Joel Bontoyan, Director ng Energy Regulatory Commission sa Visayas, sinabi nito na ang Central Office mismo ang maglalabas ng resulta ng investigasyon. Ayon kay Bontoyan, hindi lang sila nakatutok sa National Grid Corporation of the Philippines. Anya, may mga indikasyon rin na may nangyaring problema sa Central Negros Electric Cooperative Incorporated. Papatawan rin anya ng 50 million pesos na multa ang mapatunayang nagkasala sa naranasang 3 araw na total blackout. Anya, bilang isang tagahatid ng kuryente, nararapat na gampanan ng National Grid Corporation of the Philippines ang kanilang tungkulin na pangalagaan ng mga pasilidad na naghatid ng kuryente sa rehiyon alinsunod sa pamantayan na itinakda ng Philippine Grid Code at Transmission Development Plan. Dapat rin anya na magbigay din sila ng pang-araw-araw na sitwasyon ng kuryente sa pamamagitan ng pagtukoy sa magagamit na kapasidad, system peak at gross reserve na pag-alaman na magsasagawa rin ang power blackout sa Kamara ng sariling investigasyon sa nangyaring total blackout sa rehiyon. Ang ERC already conducted this investigation. My initial result, but it depends on the commission how to process that information from that investigation. If that is the case, I'm not affirming that it was the cause. No? Si Attorney Joel Bontoyan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Misis naman patay matapos pagtatagayin daw ng kanyang asawa. Yung suspect patay din matapos naman daw itong manlaban sa mga otoridad. May balitang Bombo Radio Naga. Patay ang isang misis matapos sa pagtatagain ng kanyang sariling asawa habang binawian naman ng buhay ang sospek matapos namang laban sa mga kapulisan. Sa panayam ng Bombo Radio Naga kay Honorable Ramil Hub, ang punong barangay ng Barangay Mabolos sa lungsod ng Naga, sinabi nito na nagkaroon umano ng mainit na argumento sa pagitan ng biktima na kinilalang si Yona Rialo, 32 taong gulang, isang sales assistant, at kanyang asawa at mismong sospek na si Christopher Rialo, 32 taong gulang, negosyante, residente ng Zone 1, Barangay Mabolo, Naga City, nagresulta umano sa pananaga ni Christopher sa kanyang sariling misis. Ayon pa kay punong Barangay Hob, 2 beses na humingi ng tulong ang mga kaanak ng biktima sa mga kapulisan patungkol sa umunoy pananakit ng sospek sa kanyang asawa na agad namang nirespondihan ng mga ito. Sa unang pagtungo ng mga awtoridad sa bahay ng mag-asawa, sumunod naman umano ang sospek at nangakong matutulog na, pero matapos lang isang oras, muling bumalik ang mga kaanak ni Yona sa istasyon ng Naga City Police Office at humihingi ng tulong. Sa pangalawang pagkakataon na tumungo ulit ang mga kapulisan kasama ang mga barangay tanod at dito na nga naaktuhan ng mga kapulisan ang pananaga ni Christopher sa kanyang asawa. Pinakiusapan ng mga nagresponding kapulisan ng suspect na sumuko na pero nang laban umano ito na kung saan natagapa sa kanyang kaliwang braso si Police Corporal Chaba na naging dahilan upang barilin ng suspect ng nagresponding pulis. Agad namang dinala sa ospital ang suspect pero idiniklara ring dead on arrival ng mga doktor. Samantala, ayon pa kay Hob, ayon sa inisyal na investigasyon ng mga kapulisan, selos at pagkakalulong sa pinagbabawal na droga ng suspect ang tinitingnang dahilan sa pananaga nito sa kanyang sariling asawa. Sa ngayon, dahil ito ang unang pagkakataon na mayroong nangyaring hacking incident sa kanilang barangay, sinabi ni Hob, higpitan umano nila ang pag-iikot at pagbabantay sa buong lugar upang matiyak na walang nakakapuslit na iligal na droga na nagiging rason sa pagkawasak ng isang pamilya. Kaugnay niya, napakinggan natin ang tinig ni Honorable Ramil Hub. Actually, itong pangyayaring pananaga ni Mr. Rialo sa kanyang asawa na naging cause ng kamatayan nilang dalawa, unang insidente po yun ang nangyari dito sa amin. Base po sa sabi ng nanay, nang pumunta po ako sa lugar, siya po mismo yung nakausap ko na bali 2 araw na atang hindi natutulog yung anak niya. So, galing mismo sa ina na
gumagamit nga ng ipinagbabawal na gamot yung anak. Yan ang bahagi ng pahayag ni Honorable Ramil Huba, ang punong barangay ng Barangay Mabolo sa lungsod ng Naga. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Naga. Bombo Lea Guevara para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Samantala, temporary shelter inihanda para sa posibleng ma-stranded na mga pasahero sa Matnog Port, habang ang mga travel o land travel advisories hindi pa raw inilalabas ng mga kinaukulan. May pag-uulat dyan ang Bombo Radio Legazpi. Nakikipag-ugnayan na ang pamunuan ng Matnog Port sa mga lokal na pamahalaan sa Sorsogon para sa paglalaan ng temporary shelters sa mga posibleng may stranded na pasahero dahil sa bagyong Mawar. Ayon kay Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galindez sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, normal pa naman ang biyahe ng mga barko sa kasalukuyan. Subalit kung magtataas ng typhoon wind signal sa lalawigan o sa Samar, ay otomatikong kakansilahin ang biyahe ng mga sasakyang pandagat. Hindi naman na niya maaaring manatili sa pantala ng mga stranded passengers dahil sa banta ng daluyong. Dagdag pa ni Galindez na pinag-aaralan rin kung tuluyang lalapit sa Southern Luzon ang naturang sama ng panahon bago magpalabas ng land travel advisory. Hinikayat rin ng opisyal ang mga biyahero na kung hindi namang importante ang lakad, ay iwasan na munang magtungo sa naturang pantalan upang hindi maantala ang biyahe ng mga ito. Malimit natin yung mga pasahero at mga rolling cargos na abutan dito sa lugar natin. So yun yung number 1. Number 2, in case naman na talagang merong mga abutan, yun nga, yung coordination natin with the local government para naman doon sa mga temporary evacuation centers. Si Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galindez para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela sa Kayan Wandas na nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Sa pinag-uusapan ho na papalapit na bagyong Mawar, naghahanda ang local government units dyan ho sa Eastern Visayas dahil sila ay una na rin ho nakaranas ng super typhoon. Umustahin natin ang kanilang mga paghahanda sa ulat ng Bombo Radio Tacloban. Puspusan sa ngayon ang ginagawang paghahanda ng iba't ibang local government units dito sa buong Eastern Visayas para sa inaasahang pagpasok sa Philippine Area of Responsibility o PAR ng Bagyong Mawar ngayong Biyernes o bukas sa araw ng Sabado. Ayon sa Office of Civil Defense Eastern Visayas, ilang serye ng mga meetings na ang kanilang isinagawa kasama ang iba't ibang LGU sa rehiyon pati na rin ang iba pang ahensya ng gobyerno at uniformed service katulad na lamang ng PNP, PCG, BFP at AFP na nakastandby na sa ngayon. Mahigpit ang kanilang ginagawang monitoring lalong-lalo na sa mga landslide-prone areas at naka-standby na rin ang mga equipment na gagamitin kung kinakailangan sa kanilang operasyon. Ayon kay OCD8 Regional Director Lord Byron Torrecarion, bagamat minimal lang ang inaasahang magiging epekto ng bagyo sa Eastern Visayas, ay posible pa rin itong magdala ng malakas na pag-ulan na posibleng magdulot naman ng mga pagbaha at landslide dahil din sa posibleng pagpapalakas pa ng habagat. Dagdag pa ni Torrecarion, kanilang minomonitor ang ilang mga evacuation centers sa rehiyon na nakakaranas sa mga pagbaha tuwing maulan ang panahon, kung kaya't gumagamit sila ng software o access system na siyang tumutukoy sa mga flood-prone areas. Tanging ang OCD lamang sa rehiyon ang may access sa nasabing software na malaking tulong upang matukoy ang mga lugar na may banta ng baha at landslide. Samantala sa ngayon ay nakapreposition na ang mga food items at relief goods mula sa DSWD na abot sa 47,000 packs na aabot naman ng hanggang 5 araw. Naka-align naman po yung mga preparations natin. All the LGUs are now closely monitoring the situation. We are in close coordination with Pag-asa. There is a dissemination by the MGP of the list of barangays that is susceptible to flooding. Ang bahagi ng pakipagpanayam ng Bombo Radyo Tacloban kay OCD8 Regional Director Lord Byron Torrecarion. At yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Max Montesa para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo!
Nga bombo na sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang sining mga balita kag impormasyon. Driman sa aton sini karon iya nga pagpangalagada. Sa karon ato na madalakuan kag mga latest karon nga mga balita. Kasugpon ini banwa sa nga kontrobersiya kasunod sa pagpetisyon sa walo sini ukon mga alkalde sa pagpahalin sa kay Dr. Maria Luz de los Reyes bilang Iloilo Schools Division Superintendent. Pero sa mga alkalde diri banwa may walo ka mga wala nagpirma sa nasambit sini iyang petisyon. Kagapon naplastar naton si Mayor Al Fetche no nga nagpahayag man diri kag gintuan niya nga may nagtawag kuno sa iya nga nagahingyo sa iya sini nga pirma may kantanan sa pag pahalin sa pwesto sa kay Dr. Maria Luz de los Reyes. Isa sa mga wala man iya nagpirma amo ang alkalde sa banwa karon sang Kalinog. Suno kay Mayor Iko Calvo, why ko ako niya nagapasilabot sa piliay sa mga prinsipal sa eskwelahan. Amo lang nakasimple sa batsang alkalde. Sa aton sini mga kabombo kung madumduman ginpahalin si impetisyonan sang mga alkalde si Dr. Maria Luz de los Reyes no bilang Schools Superintendent Division of Iloilo bangod sa mga aligasyon nga inisya ang or bangod sa aligasyon nga inisya ang arugante. Pero later on, ginsipad-sipad naton diri banwa ini may kantanan sa paghingyo gali sa kay Dr. de los Reyes nga may pasudlon nga prinsipal sa banwa sang Dumangas. Now, kasunod sina banwa sa iya sini nga pagpamalibad, ginbalibaran man siya sa mga alkalde nga buligan no in terms of financial assistance nga kwaon man sa Special Education Fund sa tagsa ka local government unit para sa mga atleta naton no nga magarepresentar sang Iloilo dito iya sa may Zambales para sa palarong pambansa. Tidiri na karon nagalibot-libot mga biyan ang isyo sa aton sini nga mga kabumbo. Isa sa mga wala nagpirma si Mayor Iko Calvo ang dugang sini nga mga impormasyon i-check naton kaupod sa kay Bombo Lindsay Bade. Bombo Lin sa report please come in. Wala nagapasilabot bombot siyam sa piliay sa principal sa mga eskwelahan sa Banwa sang Kalinog si Mayor Francisco Iko Calvo. Iniya ang ginapahayag sa nasambit nga alkalde sa aton mga pagpakigangot sa iya kung ano yang iya rason kung nga bombot siyam nati wala sa iya nagpirma sa petisyon nga gina-file sa nga mayorya nga mga alkalde diri sa may bahin sa nga probinsya sang Iloilo agod nga mapahalin bilang Schools Division Superintendent si Dr. Maria Luz de los Reyes. So bangod sa ni kay Mayor Calvo pahayag diri niya si Dr. de los Reyes nagakita ay man ina sila kag nagakadto gid ina sa may banwa sang Kalinog bangod sa kun may ara abi no nga nga pangayoon nga bulig ang banwa sang Kalinog ang local government unit sang Kalinog when it comes sa education sa mga kabataan especially abi sa mga facilities na kinahanglan sa banwa sa Kalinog and also kung may ara man sa pangayoon abi no ang Schools Division of Iloilo Province sa banwa sa local government unit sa Kalinog amo na nga may mga best na nagakita ay sila kag nagakadto nagabisita si Dr. Maria Luz de los Reyes sa banwa sa Kalinog kun about ya sa trabaho bombot sama sunod diri kay Mayor Calvo wala gid ya sang question si Mayor Calvo sa katungdanan nga ginaobra no ni Dr. de los Reyes kay nakitaan man niya kung ano ya ka tampad kung ano ya ka kung paano niya bala madumala ang Schools Division of Iloilo kag nakita yaman ang nga ano man nga ginahimo yaman ang iyang katungdanan as superintendent sa may bahin sa probinsya sa Iloilo. Nanindugan man diri si Mayor Calvo nati wala siya abi no nagapasilabot wala man siya may ginaayo sa Schools Division of Iloilo kahit kung sino yang i-assign nila bombot sa mga principal sa mga eskwelahan abi no sa bahin sa Banwa sang Kalinog inaiya diretso na inasuno sa iya sa Schools Division of Iloilo Province kung ano man niya kuno ang pagplastar nila sa Schools
Schools Division of Iloilo, especially sa Department of Education, wala na daya nagahilabot ang nasambit nga alkalde Bombot Sam. Ang iya lang ya maayo man nga timiara sa mga taga Kalinog gid bala Bombot Sam nga tumandok nga ti may ginabutang mandira kun kuha man bala or na-achieve man abi ang requirement, ang qualification sa isa ka maestra o kung isa ka manundo o kung isa ya ka principal Bombot Sam. So kung balik-balikan naton kay Mayor Alpeche, may ara sang nagtawag kuno nga isa ka alkalde pero ti wala na iya giningadlan ni Mayor Alpeche sang Banwa sang Alimudyan. Sa case naman niya ni Mayor Calvo, Bombot Sam, ginbatua darino sa nasambit yang alkalde nga ting nagtawag sa iya si Mayor Trixie Fernandez ang Banwa sang San Enrique kag nagpamangkot kay may ara sila nga petisyon nga ginobra para kay Dr. De Los Reyes amo nang ginpamangkot siya kung bala mapirma siya o kung hindi siya magpirma. So ginprangkaya man ini just like Mayor Alpeche no, ginprangkaya man ang nasambit nga alkalde nga hindi siya magpirma, hindi siya mag-intra kay wala siya sang rason nga mag petisyon nga pahalinon si Dr. De Los Reyes. So wala naman actually sa mangin damo nga pamangkot, wala na duro pamangkot kay pagsabat na sang iya yang desisyon okay man dayon, nagpabor man yang nasambit nga as si Mayor Trixie nga mong nagtawag sa iya Bombot Sam. So sa relasyon sang local government unit sang Kalinog kag sang Schools Division of Iloilo Province, so kung ano ang bululigan sa eskwelahan, wala man nagapatumbaya ang local government unit sang Banwa sang Kalinog kag ti ang ining mga nagapirmaya sang petisyon desisyon naman kuno ina nila kung nga ang tinagpirma sila kung basta nga may timiara man sila sa mga rason Bombot Sam. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Mayor Francisco Ico Calvo sang Banwa sang Kalinog. Si Ma'am Los, nagakita na man kami kag nakadto madis Kalinog kag about sa sana nga pagka sana nga obra Diaz Kalinog ay matakwabi nagakuan mo nagapangayo bala makuon nga kung sino ya i-assign or mo nga salyo nga principal kung ano mga tananda dyan nga pagplasta kaya ito mga tako nagakuan basta nga taga Kalinog lang man. So why na ikaw nagahilabot kung sino madaraya ang mapungko as principal? Why doon ako kapasilabot basta taga Kalinog na do haros man talangka matako taga Kalinog bisan sino malang. Oo. Pero Mayor, paano nangin approach sa imo abi? Ano gintawagan ikaw nga may ara kagi pabalo nga may petisyon mapirma ikaw or hindi ikaw magpirmado amo ina or may ara gid nga tinagkadto sa imo personal kag maistorya about sa petisyon, Mayor? Yan sakto nagtawag si Mayor Trixie no? Nagpamangkot nga may petisyon sanda nga ginaobra para kay ma'am no? Nagsabat lang ako nga hindi lang tako mag-intra kadang petisyon kay ma'am tanaway man ako ita kuanabi mo ita way ko dapat nga mapetisyon ako kay ma'am. Oo. Okay. Pero sa imo abi Mayor pag hibalo sinogid ang nag-initiate bala sang sining petisyon, ano ang ginhalinan sang sining petisyon, Mayor? Si Kwan malang nagtawag na ako si Mayor Trixie. Si way dumatanat doro nga pamangkot. Bali pagtawag na nakon nga amo day ati nagsabat man ako kaakon man nga desisyon. Way dumalat na. Oo, okay. So wala na sang pilitay nga natabo sang tion nga tinaghambal ikaw nga hindi ikaw mag-sign, why naman duro nga pala mangkotanon? Why naman daw ka simple malang. Okay. So sa sini Mayor, ang inyo yung relasyon sang nagapungko pa lang no as superintendent si Dr. De Los Reyes. Maayo ya ang relasyon sang local government unit sang Banwa sang Kalinog kag sang Schools Division of Iloilo, Mayor. Kung sa relasyon sa simple kung ano na poroligan ka about sa eskwelahan sa school, why tama nagapabaya abi no pa?
Oo, okay. Pero any reaction, Mayor, sa sining pag-file do majority gid sa mga alkalde diri sa probinsya nag-sign sang petisyon nga pahalinon si Dr. De Los Reyes? Siguro ti why matakot nimo kay ti kung nag-majority na basta ako ta nagdesisyon ako nga why ko nagpirma sa ako na tanang desisyon. Okay, sige. Mayor, nabatian, Bombo Cham, si Mayor Francisco Ico Calvo sa Banwaya sa Kalinog. So, amo na iya nga punto, nga ti way man siya abiga pasilabot, Bombo Cham, sa mga principal nga ginaayo abi, no, sa Schools Division of Iloilo. Kay ti, diretsyon na iya sa Schools Division of Iloilo kung sino yang ilang nga i-assign sa mga eskwelahan sa bahin sang Kalinog. From the looks of it, sa sandigman sa statement ni Mayor Ico Calvo do si Mayor Trixie Fernandez panawag? Yes, amo na ang ginpahayag ni Mayor Ico Calvo, si Mayor Trixie. So, si Mayor Trixie, ang rason ni Mayor Trixie na arogantihan siya kay Dr. De Los Reyes mo? Samo lang sa iyang rason, nagpinanawag siya sa iban sining mga alkalde para nga magpirma sa petisyon. Anyway, ang sitwasyon subong iya Bombolinsi, may bago naman nga Division School Superintendent, kabay pa nga napunaan inisang maayo nga kabubuton para nga hindi man later on mag-arogante, parang litan may balibaran siya nga i-suggest sa iya. Amo gani, Bombo Cham, kaya tibasi wala, butang tabi, for example, sa ulihi, may may iayo pag hindi naman pagpaboran, tapos maliwat na naman nga ma-file na naman sa petisyon para nga tipahalinon. Bombo Cham, kapay pa hindi ko no appropriate magamit sa mga tinaga nga naga-demand, naga-ayo, naga-hingyo, kundi suggest. Nag-suggest lang ko na babotsa. Kalaway ko na ko mayor, may suggest lang ko, tapos lain na yatuno ni Dr. De Los Reyes dayon lain man akon buot pero suggestion gin man tuao. Amo man ang siling ni Mayor Trixie. Depende na kay Mayor Trixie. Ato niya ginapangabayta ang bag-o dira nga Schools Division Superintendent of Iloilo. Napunaan sang kabuot kag hindi maglabot sa punto nga mangin arogante man siya pananglitan nga may i-suggest sa iya ang mga alkalde sa probinsya sa Iloilo. Yes, lantawon tayo na. Lantaw ta kung ano man ang maging performance ni asang bag-o subong nga Schools Division of Iloilo, si Dr. Ernesto F. Servillon Jr. Bombo Cham. Siya ni actually nag-serve man niya nga officer in charge dito naman niya sa may office Schools Division Superintendent sa may Guimaras. Bombo Cham. So, si Dr. De Los Reyes, in-reassign liwat dariya sa may bahin sa syudad sa Iloilo, kagteng sa tuanay nga in charge man sa Iloilo City nga si Dr. Novelin Vilches, ginbalik siya dito sa may Guimaras, Bombo Cham. Alright. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo, Lindsay Bade. Sa mga nagapungko bilang Department of Education School Superintendent, kung may i-suggest gani sa inyo ang mga alkalde or ang alkalde, di dapat maintain composure and be full of goodness sa inyo sining mga tagipusoon. Sa aton sinikaroon niya mga kabumbo, kiti eleksyon na ning natabo sa kay Dr. De Los Reyes kay sandig ya kay Mayor Trixie Fernandez sa Banwa San Enrique, San Enrique nga amo niya karon ang LMP president. Di nagarugante kuno niya si Doc De Los Reyes sang gin-question nga do tuman gid kuno kadako ang pundo para sa palarong pambansaaw para sa aton sini mga atleta. Sa aton sini nga mga kabumbo, sa nahambal ta na, kung may perfect partnership sa bahin sa Department of Public Works and Highways kag sa favorite contractor, daw mahambal man naton karon nga dapat kung Schools Division Superintendent ikaw, may perfect attitude man ikaw nga
nagasanto sa kagustuhan kag magasunod sa mga suggestion sang mayor. Amo sina dapat. Para nga ti maglawig ka man diray kag hindi ka sagad ka kundin ka naman itapok kag pananglitan petisyonan ka para pahalinon. Amo na lang sina kay kabalo kita banwa nga manami gid man ya kun mayara sang harmonious relationship sa tunga sang schools division superintendent kag sa mga local chief executive. Now, karon kun hindi na mayong inyo sini nga working relationship dira, so makapikto man ina. Now, sa mga programa, makapikto man ina sa kaayuhan kung tani nga mahatag sa mga estudyante. Sa aton sini karon iya mga kabombo. Kag speaking sa nga perfect partnership, nagalibog ang ulo sini naton diri banwa, no? Bombo Mel, for a while, sa aton sini nga mga kabombo. Kay since ka na mensyunar kung perfect partnership between the Department of Public Works and Highways, sa ila sini nga mga favored contractor, diri naman igulpiada lang sumulpot sa kun sini nga paminsaron. Kay nabatian ko sa Bombo Network News, no? Nga may mga ginpang plastar na yabanwa, no? Nga mga posible multa, posible accountability sang National Grid Corporation of the Philippines, lakip na diri sang Seneco, no? May kang tanan sa 3 kadlaw nga region-wide blackout. Tino naglibog ang akon sini nga ulo kay siling ko 3 kadlaw sini. Although hindi man naton mahambal nga 3 days gid nga wala kunti. Nagumpisa to Huwebes mo, brownout pila ka oras, pagka Biyernes nagsiga, no? Tapos nag-brownout naman pila ka oras. Pati pagka Sabado nag-brownout pagid sa nga malawig man sini banwa. Now, nagalibog ang ulo ko sa aton sini nga mga kabombo. Siling ko may mga resulta na iya sa investigasyon kag pagpangusisa sang aton sini iya nga mga opisyales sa gobyerno, may kang tanan sa power blackout nga 3 lang gani kadlaw to. Pero ang problema diri naton sa bahin karon iya sang Ungka flyover, it seems nga do may allergy ang aton sini nga mga opisyales, partikularmente ang mga Ilonggo representative nga maghatag sa nagakigo nga igtulupangon. Katulad balay na Bumbumel, for example, may allergy ikaw sa seafoods. Pero gusto mo gid magkaon kalukon? Gusto mo gid magkaon sang giant crab, king crab, sang sinugba nga lukos, nga gin sudlan or stuffed with tomato, garlic, and Bombay. Bombay? Tapos doon naga-orange lang guwaya sina Maninoy Dante. Galing na allergy ka? Gusto mo man, pero may nagapugong sa imo nga pananglitan, kanon mo ina sa aton sin magkabombo, may matabo gid nga malain sa imo sini nga ikayong lawas. Tidaw kasubong sina karon sa bahin iya sang mga opisyalis naton diri sa gobyerno,
nga kung ipaanggid nimo iya sa bahin karon sa nga natabo nga power blackout, ginimbestigaran dayon to. May mga ginpangbuyayaw pagani ang aton siniya nga mga opisyalis ni. Di ba? Ti sa bahin sang NGCP, ginhusisa. May mga ginatawag kita nga fault finding or amo sina ang purpose sang investigasyon nga tumuron kung sino ang may kapaltahan. May kapaltahan sa ila sini nga katungdanan. Ti ko mapamatud-an gani ang may 50 million gani nga penalty nga nagahulat sa National Grid Corporation of the Philippines kag sa sumangman dito sa may Sineco. Ti pero driya sa Ungka flyover, non-fault finding kita driya kuno mo. Sa aton sini nga mga kabombo, instead mapagwa na lang iya sang kwarta para nga mapakaayo. Ti pero do muna lambal na ito, duway matuno mayo, do libagon. Sa aton sini matag palamati. Kay kung ginimbestigaran na inibanwa, sadto pa lamang sang nagpanawagan na hitso abi sa bahin karon iya sang Congress, ti may ginahulat na kung tani kita nga resulta? Hindi ba? Nauna pa ni gani iya ang problema naton sa Mayongka flyover ikumparar ni mos 3 days blackout Ti pananglita na biway tama ng pangunahan. Mamultahan iyang NGCP orang sang Sineco sang 50 milyones. Sa aton sinimatag palamati, kita ya sa gyapon, padayon kita yung magantos sang pagpugok sang dalagan sang trapiko. Dira iya sa may area sa nga Ungka Harok kag Ungka Pabiya. Hindi ba? Ti, ang aton sini nga mga opisyales, ako yung tutuod, santo sa akon sini nga vibration. Vibration? Gusto man tani nila ni maghulag. Gusto man tani nila ni mag-akto. Kaya tiyang apektado sinadre, ilang nga mga constituents, mga tawo nga nagbutang sa ila sa pwesto, nga sang tsimpo sang kampanya, ginpalapitan gid nila. Kag daw halos iyang pakitlooy nga butuhan nyo ako, kay kung ako magdaog, buligan ko kamo, anong mga problema nyo, mabutang tadi sa mga proyekto, amo siya mo sadto. Ti pero, do may nagapugong sa ila. Sa aton sinimatag palabati, ti ano ay hanang nagapugong sini sa ilaman? Ngaktuhan ng ila siniya katungdanan. Just for example, sa Committee on Rules. Ara dirang aton sini mga Ilonggo representative. Hindi ba? Ti kung tani, naghulag na ni sila, ginataga natin ni nila sa nagakigo nga pagtamod, gintrato kung tani ni nila with sense of urgency. Pero ang natabo, amo na gani daw, may nagapugong sa ila. Gusto man tani nila maghulag, alik ito may nagapugong sila. Anong nagapugong ayhan sini sa ila? Amo na gani, kino na pinsara, gusto rin ko kasubong iya nga aton sini nga mga Ilonggo representative. Lunsay may mga allergy sa seafoods. Nga gusto na gid nila magkaon, kay nagahanas ng ila sini nga pang ginawa, ugali kami nagapugong sila ang rason sila drabanwa na hibaluan nila nga pananglitan, magtilaw lang sila sang lukon, magtilaw lang sila sang king crab or alimango, o kon lukos, o kon scallops. Panigurado gid, nga may matabo sa ila sini kayong lawas nga hindi manami. Sa aton sini nga mga kabumbuti. Ano ihan ang nagapugong sa mga opisyales naton dire? Kung si mayor pati.
this is not the time kuno nga tumuron kung sino ang may sala diri. Di ba? Pero sa gihapon na, ang aton siniyang haswisyon, pananglitan nga imbestigaran kag kung may mag-imbestigar gid man, hindi lang niya pagpaiway ang trabaho. No? Kay ti ang mga taxpayer malawig na iya nga nag-suffer. Aguni na niya para iya sa mga agi dira sa tagsa ka matag adlaw. Oh? Magapanghusisa pakita gani kung may preparasyon man kag kung ano ning ahensya sang gobyerno ang pamangkuton naton Bumbo Umel sa preparasyon man dira kaso por kaso basi mapiktuhan man kita bala diriaw sang Bagyo Betty ni Super Typhoon Mawar kay ti kung mag-ulan-ulan ekspektaron ta now water world na naman nadra sa baybahin sang Ungka flyover. Di naman nadabagyan sang mga auto, motorsiklo, pick up ganito, nag-stopid, kung ang kilala ko pa, take sa sakol mo. Pre, may pick up di pre nga nag-stopid, no? Kay grabing baha di sa idalom sa Ungka flyover, pick up, stopid, Oh? Kasi kung anong stopid man, i-spell out bala Bumbo Umel, ang stop, S-T-O-P-P-E-D, stopid. Kung matruting agawa, stupid. Di ba? Sa aton sino ba kabumbo? Kaya muna nga imbestigaran, husisaon, sukton ang accountability sa ngayon siya sang gobyerno kung sang kontraktor, pero ipakayo kay ti malawig na iya nga mga tinuig nga nag-suffer kami driyo, nag-suffer ang mga taxpayer, nag-suffer ang mga commuter para nga mapusla na dira ang Ungka flyover. Oras sa Bomoradyo, Iloilo, Philippine Standard Time, 58 minutos na nakaligad sa takna sininga, las 12. Sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa, dugang ang mga balita kaga impormasyon diri sa palatuntunan na bumbuanay sa udto. Istoryahan naton ang Double Dragon Properties Corporation ginmarkahan nga non-compliant sa mga responsibilidad sini sa syudad. Hibaloon tang dugang nga mga impormasyon sina diri at the same time makaluluoy maning caretaker to sa nasunog bala nga ulubrahan sang palupok. Kunti nasunog to siya, nalabot siya. No, isa sa mga injured ti ulotdan gini sang tielo. Ini kigiban pa nga mga balita bantayan sa paray nga pagpalayag sa bumuanay sa udto pagkatapos sang pila ka importante sini nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 21 to 27, 2023. The Technocrats Band is overflowing with enthusiasm to unleash their great selection of songs nga ang kalabanan from the past decades sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical ride sa Mayo 27, Sabado sa Concert at the Plaza para gid lamang sa imo mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa among musical show, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ay gaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 28, Domingo, imbitarong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagahiwaton sa Latolda kag magasugod las 11 sang aga.
Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton kinapangatubang will serve as a catalyst para mas mangin malapit pagid kita sa Dios. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya.
Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad a pisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang. Kaligad sa takna sining ilauna balik sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby no kay Bombo Angel Tan. Istoryahan naton sa ton sila makabombo ining pagmarka sang City Council nga non-compliant ang Double Dragon na Properties Corporation. Sa sining ilaman sini sa to iyang nangin Memorandum of Agreement sa pagtukod sang Parola Terminal. Sa aton sining mga kabumbo. Ti kumandumduman pa ginapareview ni sang pila ka mga konsihal ang nasambit sini karon nga kasugtanan sa tunga sang city government kag Double Dragon na Properties Corporation. Kay very disadvantageous ini para iya sa bahin karon sang syudad sang Iloilo nga may manubo lamang siniyang porsyento nga ginabaton sa kita sang nasambitan sining ferry terminal. Check tabi si Bombo Angel Tangel sa report. Please come in. Dinmarkahan nga non-compliance sang City Legal Office ang Double Dragon Properties Corporation sa mga responsibilidad kung tani isini sa syudad sang Iloilo. Interview sa Bombo Radio kay Councilor Cedric Cabaluna, Chairman sang Committee on Transportation, ipahayag nga wala gid nakahatag sa sabat o kon communicate man lang ining Double Dragon Properties Corporation sa ilang pila na kapanawagan Bombo Cham. Sulo kay Councilor Cabaluna, base sa findings sang City Legal Office, wala sila nakasubmit sang regular annual report sang commercial operation kag maintenance sang project sa City Mayor's Office. Wala man sang kung wala man masabat ang request sang City Treasurer's Office nga financial statements kag breakdown sang revenue sharing sa period nga July 2018 tubtob July 2019, July 2019 tubtob July o kung June 2020, July 2020 tubtob 2021, and July 2021 tubtob July 2022. Sa may bahin naman sa Office of the Building Official, compliant ini sila sa building permit kag occupancy certificate. Pero wala sila sa Master Development Plan ang ining Iloilo Guimaras Ferry Terminal Project na kumbaga mandated sila kung tani nga mag-submit. May recommendation ang City Legal Office nga magtimo sang komitiba para sa sini nga kung nabugusan kung tani isang sangguni ang panglungsod, City Treasurer's Office, City Budget Office, kag City Assessors, kag City Accounting Office sa nga sini nga pati pag-evaluate nila sa nga pila ka mga factors regarding sa nga sining kontrata man. Pero hindi ini siya paghimuon anay until o kung na hasta nga maglabot o kung matapos ang 60 days period nga panawagan para nga sa Double Dragon Corporation nga magsabat sila o kung communicate kung tani Bombo Cham. Sa bahay naman sa percentage share sa syudad, sunod sa kunsihal, hindi ini madali-dali ang profit percentage share, pero ang nakita nga hindi compliance bala
ang ining Double Dragon Corporation is isa ini sa mga mangin rason agud i-review ang kontrata sa tunga sang private company sa syudad sang Iloilo. Yari at pamatian bala ang nanging pahayag ni Councilor Sadfree Cabaluna sang aton ma-interview. Preliminary pa lang man eh. This is, remember, resolution 60 days ang inatag sa City Legal to give us recommendations. But ara to, may ara nga, within 30 days, we expect a progress report. No? So that's why last May 10, ginsulatan na natin sila nga daan nga approaching na ang 30 days para hindi man tamal, they know that we're awaiting the result of their progress report. And they give this response to us last May 16. Pareho, very similar ang resulta sa aton man nga experience when we were calling for committee hearing. Wala sang gaten nga representante, wala sila gadala sang, wala na gaten, so wala man sang dokumento. So we're left to resort to what is available within our offices diri sa City Hall. No? So amo man ang ginatubang sang City Legal, they wrote and ang salient points as to the regular annual report nga dapat nila na-submit, the city mayor said no reports. No? As to the OBO, kay Engineer Mavi Gustilo, compliant sila sa building permit kag occupancy certificate. Pero as to the master development plan nga supposedly muna mangin basis nga dapat masunod sila sa muna, there's no absence of any available copy of a master development plan, final or preliminary. As to financial statements, may request man si City Treasurer Jimmy Hermano sa ila counterpart dito sa Double Dragon, and no response up to this date were received. So ambot kung din kakadto ang aton mga communication sa ila, kiti ang aton ginalauman tani importante ang response. Bas do wala nila ginasapak, or at least kung response if they need time to be able to consolidate things, pero wala, none at all. No? So ang ila recommendations ng City Legal, preliminary at this point, they find non-compliance as to the obligation sa parts ng DDPC as to provision 8.2 sa JVA. Sa financial yung component atong 1%, medyo madugo siya. No? So we appreciate nga nagambal man ng City Legal nga pwede man tayo kan look into a profit percentage sharing kung hindi siya fair. No? So nag-reflect tong aton mga ginanuman, hindi siya to the best interest of the city. May inflation pa, may damo pang epekto. No? So I think that should already be considered. But hindi ta madali-dali ini kasi like I said, medyo hugot ang pag-ubra sang kontrata. But we're gonna look into this, appreciate ang recommendation nga mag-ubra sang isa ka komitiba nga nabugusan sang SP, City Treasurer, City Assessor, City Budget, City Accounting Office. Amo ning ila rekomendasyon. Again, we're not gonna act on this yet until the 60-day period lapse. Malay mo, gulpi lang mag-abot kag mag-respond ang Double Dragon to the request, and the 60-day report will be more complete. No? Pero kung wala, then at least at this point, guiding na kita kung what we can do in case na wala get development moving forward. There's a very categorical ang hambal sa City Legal nga on their initial review, there is non-compliance of obligation. Based sa mga requirements on master development plan, on annual reports, on financial statements, which ang kopya sa aton opisina, sa mga opisina sa aton like the City Treasurer, wala sang may makwa, no? Wala kita, and the City Mayor's Office na supposedly annually may report, wala man. So, sa mo mga component, they're non-compliant. That could be ground. No? That could be ground unless the other party, Double Dragon in this case, could present proof to the contrary nga, nag-comply sila sa mga aspeto. Remember, some of the areas where we can revisit the contract is kung non-compliant sila. Like ang ila development, was not in line with the master development plan. Pero as of now, wala kita kopya, nakita ko naging man ang master development plan dira. Kag kung wala sila submit financial statement, wala sila annual report. So those are actually, at this stage, it appears, no, this could be ground to revisit the contract really. So, still hoping kita nga they could sit down with us. Kasi hindi lang mani ang ending ni gusto taman tani makayuman ang profit sharing sang syudad. So kung makapungko tani kita, it would be better. Kaysa the other way around, we'll have to resort to legal and specific performance requirement to compel the other party. We entered into contract with them in good faith man. Amo nang word nga gingamit sa resolution. But when you say revisit, kung may mga non-compliance, then you look also at what are your options as a party in interest.
Kung may non-compliance are you allowed to renegotiate? Are you allowed to file a complaint? Are you allowed to file a breach of contract? No? So, all this, malantaw mo. Kaya provided nga non-compliance sila. Sa ilaman ginpirmahan nga kontrata. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton, si Councilor Sadfri Cabaluna, ang chairman sang Committee on Transportation sa may Iloilo City Council. Alright, so mahulat pagid sang another 30 days, Bombo Angel. Pero kung amunibla kung non-compliant ang isa ka kompanya or korporasyon nga may mga ginapangayo ang City Council, kag wala ginasapak, kasubong nga ginainsulto nila ang Iloilo City Council, Bombo Angel. Kag nagakadapat nga may mga pagabuhato na diri nga lihok para nga mahatagan man sang leksyon ang Double Dragon Properties Corporation nganyo. Exactly, Bombo Cham, kay kumbaga just like the last time gipatawag ini sila kaupod sang mga barangay officials sa may Ortiz gani ang sabat diri nila kay Councilor Cabaluna. On the way na sila, basi kuno na trapikan lang o kung may iba niya mga emergencies. Pero the second time gipatawag sila, wala na nag-aabot. And this time, kapilan sila laging padalaan sa mga letters sa nagkalain-laing opisina, hindi lang City Council, kundi mismo sa may mismo Iloilo City Government. Wala man sila inisang sabat, bala Bombo Cham. And sakto nga bali mo nga nagapakita ang pagdisrespeto man sa bahin sang syudad sang Iloilo. Pero ang mga violation nila or non-compliance is isa ini sa mga grounds agud malantaw and ma-review ang kontrata sa tunga sang Double Dragon Corporation kag syudad sang Iloilo nga tilo sa bahin sang pila ka mga konsihal tama ka unfair kag disadvantage sa bahin sang syudad ang tama kanubo nga porsyento nga nagakakuha nila base man sa joint venture agreement kani Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiriertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. Kabay pa nga hindi kita maglapot sa punto nga kung mag-appear na gid man ang Double Dragon Properties Corporation na officers or mga opisyal nila or kung sino man nga representative, kabay pa nga wala man sang allergy ang aton siniya nga mga opisyales sa syudad sang Iloilo. Kag maghambal bla nga makapalain or disadvantageous kini sa syudad ugaling kiti amo gali sinyo may amo ni. Kag ma-hands off sila bala dayon kag why naman iya sang patigayonon sini nga nagakaigo ang lihok. Tiyatagan ta sang benepisyo sang pagpangduwa-duwa ang Iloilo City Council. Makadua na ka, hindi lang siguro makadua ka besa nga ang Double Dragon Properties Corporation is sending a bad message sa bahin karon sang City Council. Pinagi sa pagbalibad nga kuno kaming na sila pero may nagkanto, pagpatawag wala ikaduwa nga pagpatawag wala sa nagin sa may nagkanto, sanggin sikyar ang ilang sini nga mga papeles although may nagakomply sila sa iban sini iyang unit or departamento sa city government pero majority sang ila sini iya dapat i-comply, why nila matungdan tinagaka dapat gid lamang nga maghimo sang lihok ang aton sini nga mga opisyales. Kay do kasubong nga ining memorandum of agreement or ining joint venture do kasubong nga pagpanglugos iniya sa syudad sa nga Iloilo. Sa aton sini magkabumbo. Ti kabay pa. Nga mayara man bala sang ginatawag iyang Consuelo ang syudad later on natuhoy sa nasambitan sining memorandum of agreement or joint venture kay makabig man ini nga public private partnership mo.
ti sa subong iya nga mga panahon, dugangan paging nga nakaagi kita pandemya, ang resources sa aton sini nga gobyerno, limitado. Kung may mga dalagko ikaw nga proyekto, ginakinahanglan mo gid nga magpangutang mo. Pero kung makakita ka malang sa nga private firm nga mangin partner nimo sa kung ano man iya nga proyekto dira, pasiguraduhon man naton banwa nga hindi man ini disadvantageous para iya sa syudad sang Iloilo. Pasiguraduhon man naton nga ti ining ginatawag nga win-win solusyon la. Bilang private company ti siyempre may return of investment man siya pananglitan. And samtang may return of investment ang private company nga nagkapital sa sinang proyekto, ang local government unit may ara man sang fair nga percentage para nga man may ara man sa sang mamba nga may revenue man and eventuality makapadugang man sa pundo sa aton siniyang lokalidad agod nga matustusan niya man ang mga kinahanglanon diri kag mga galastusan kay sa karon siniyang kontrata sang Double Dragon kag sang local government unit. Ang Double Dragon lang sila diri nagamanggranon. Sila lang na diri ang nagakita sang doble, triple, samtang iya ang gingamit sini nga lugar, gingamit nga duta, iya sang syudad sang Iloilo, kudlit lang niya sa kung ano man ang income nila dira. Tikunti nagapaganot sa karon ang Double Dragon properties. Pero kabay pa nga iduso gini sa mga konsyal naton nga i-revisit ining nasambit karon iyang kontrata or memorandum of agreement. 22 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa na sunog na nalukpan pa nautdan sang tiil kag as per information do nalabot gid kunong kinatawo sining caretaker sang hilimuan sang palupok dira sa may distrito sang Arevalo. Lakip na karon banwa sa police reports ang suspitsado nga nagaluthang sa Army Reservist bala. Padayon ini nga ginaayam sa aton sin makapulisan. Iban kag dugang pagid nga mga balita inyo bantayan sa padayon naton nga pagpalayag pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdum oras. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 26 minutos sa kaligad sa tak ng alauna. Standby sa kay Bombo Peter Jan Bayas ka. Ining pagkasunog sang ulubrahan mala nagapanghimo sang palupok dira iya sa may distrito sang Arevalo. No, nga kung sa din may isa ka may isa ka injured. Oh, nalukpan ini siya, nasunog ini siya. Ulotdan or nautdan sang tiil kag ang iya pati sining iya kinatawas per information dire naalabot kay kuno inyo. Oh, makaluluoy man ini karon na sitwasyon sang biktima. I-check tabla si Bombo PJB sa latest information. Oh, natuhoy sa sining hitabo. PJB Master, sa report please come in. Walti sa pinakalites sa medical bulletin karon ni Robin Tondag Bombotsam, 32 anyos, sa taga-barangay Santa Fe sa may distrito sa Arevalo ng address niya. Pero dira ini siya nagatrabaho sa sining faktoryahan sang palupok. Ang napregyahan ni ABC, 65 years old, taga-barangay Bonifacio sa may distrito sa Arevalo. Ang ini si Robin Tondag Dre Bombotsam, ang paabot dito iya sa hospital para daw hindi mag-contaminate ng mga pulbura bala sa tiil niya. Kaya daw natamaan ditong tiil niya, kaya daw lumubong to sa mga pulbura. Matapos tong una nga may ipag-ignite. After sa pag-ignite siya na Dre, may lupok nga nauna, kagin segunda diri sang tama kabaskog nga lupok nga daw ara si dalom sang duta ang lupok niya kagakadugan didto nga nag pinanihol kay balamong finished product ni dira Bombotsam finished product ni sang mga whistle bomb kagagining puitis bala nga ginadala dira sa pila iya ka mga naga manufacture man kag ginaobra nila didto sa mga area man dira partikular sa may iban nga barangay sakop sa may distrito sa Arevalo. Bali ang rolyo ni ABC ni siya, daw siya ang kapitalista bala. So siya ang nagapakapital. Pagkatapos iya ang mga material nga iya mga ginapagamit diri humalin sa mga pulbura, mga uling ni para nga mag-itom ning tabilo ni siya bala. Tapos may mga seletry ni siya ginagamit, galit kagining asupre para daw dali ang pagdakop sang kalayo ni siya bala sa tabilo. Kagakalakip dira nga magalabot dira sa may ano ni siya sa iya gisining whistle ni siya bala tapos amo ni siya nagapalupad sa puites so amo ni mga makabig naton nga ingredients diri nga ginagamit iya sang sining pag manufacture iya sang palupok diri Bombo champ so mo to subong ti ang guwa ginagaw to updan sa tiil kalakip diri karon nga may mga girasupre nga pasok di siya sa butkon daw may arasang third degree burn ni siya kag may information kita kag abo pa nag-confirm naton nga daw igaw-pirahan pa ning iya sa nga ulo posible bagod sa pag ikaduwa nga lupok to nang impact siya na di tabaskog si impact nga daw amo to nga nagtabog sa bala kag dito nakita ini siya ni Homersi ang ni ABC dira nga nagaparagiyas diri sa sining lote dira sa may kilid iya sa daw tangkal nga may mga chicken wire dito sa kilid kagada dito ini siya ang nagbasa sa tubig lang kaya Bombo champ kagin himo niya nga gin sablay o kun gin pahigda ni sabla sa daw tila kagin dala pagwa kagin agaw dala dito karga sa jeep kagin dala dira sa may Western Visayas Medical Center ang ining si Robin Tondag
So subong natumod pa diri sa Bureau of Fire. Bombotsam kung ano gid ang ginhalinan sa kung paano nag-ignite. Diri kag limited pa makatag statement diri kag going to investigasyon sa Bureau of Fire. Diri sa karon. Ang natabo sa di base dito sa una, kundi may radyo ni siya Bombotsam na ginagamit ni Sabla. Kag ginadalaya dito sa may lugar nga dito sa nakatrabaho ini sa Bintundag. Tapos niya tune niya ni sa Bumbo. Humalay ni sa mag-aga pa lang nga daan na nag-report siya hasta sa ugto, hasta sa drama sang hapon, hasta nga mag-off niya, tapos dito kag nabalik niya, kay may saksakan siya mo. Gintumod rin ni Humersi na basi bila nga pagsaksak siya, nag-ignite siya bala, kag dumakop sa pulbura. Pero kung siling ni Humersi, ako na mo ina siya nga halin dito sa sakit iya, nga ginsaksakan sa radyo, Francisco Radio ni siya bala, Bombotsam, do hindi man kay bangod nga nakapangapita ko sila ni kag sige andar iya sa radyo. Ang isa ka ginatanaw kay ang posibilidad bala nga kon in kaso nga mag-ignite siya o kon madakop sang kalayo kung magalibawa magsindot ka kag o kung manigarilyo ka kag isa pa ka ginatanaw nga may posibilidad base sa separado na tong investigasyon may posibilidad nga ining pabilo bala nga ginaimpunan sang mga asupre ni siya. Pagkatapos may mga silitri na amro sa katimpla diri sa sining uling nga nagaitom ng pulbura. Pagkatapos dito ginasulod ni siya sa pulutsan niya kag bugkusan isang alambre. Tapos may putos pa ni siya nga daw papel di hapon ni siya bla. Naputos niya ang ining pabilo. Kag amo na siya ang finished product na kag ginatingob. Dira. So ang pananaw ni Humersi nga may posibilidad kaya nagagamit isa sang kutsilyo diri Bombotsam. Gagada pag-utod sang pabilo ning daw hilong at lagko ni Sabla nga mag-cross-stitch kabla ni proputi ni sang kolor niya tapos sinimpunan lang sa mga kemikal o ni mga uling amo na kung paano nagaitom. So amo na isa kagidatan-aw nga may posibilidad nga Sabla nagtiga. Pagtigaan niya dito kagingulot niya sang kutsilyo. Kay bagod na medyo mainit siya ang kutsilyo, so may posibilidad nga may amo na ang rason nga nag-ignite siya kag amo to sa split seconds lang sumigabong ang ining faktoryahan sang sining finished product nga palupok ining mga pites kag kun ining mga whistle band diri Bombotsam. Sa kabayan pala no si Humersi ang uton niya abisi nga mo ni nag-rescue kay Ruben Tundag sa naton siya diri nga ma-interview Bombotsam. Nablos ko to, doon ginuto lang yung TLT, okay lang na may problema, basta mabuhi lang sa gastuhan tayo. Aba mo na gina yung disgrasya, ito na yung pulong. Oo. So, anong degree ang sunog yan? Hindi lang ko sure to, pero bago lang istorya sa bata ko, di nag-chat man ang hinablos ko, yan totoo hinablos ko asay sila. Nga utdo na tong TLT, kay nautod daw isa ka TLT. Balay PWD ni siya, no? Oo. So anong kay nato pag sapo mo sa iya kay ikaw nag-rescue sa iya ano nakita mo sitwasyon niya? Sanding na sa may kilid dobla sa may kilid sang kasang tangkal na sang sanding na sa kapangayo sa tabang di mo to nga pagsinggit niya nandi parang ko din kuton ni kuno binasa ko sa tubig kag gintap sa lawas kuman kag suton do sa kiti. Pero galupok-lupok galupok pa pero gagmay na. Ang nga lupok daw may nainapa. May nainapa kay duha mo tong grabe. Amo to nagtabog siya. Amo gito siguro tumabog kay guba ganing dingding sang tangkalo. So bali ang impact ko sa tiil ya amo to natabaan nga nasunog gid. Siguro way sa kanang gagawa kay may ina sa magugulag na kay kuan sa mo disable. Yes. Oo. So ang i-clarify naton katagon diri area bali finished product na ginadala diri no? Diri lang ni finished product dilang pabiluan. Pero ang sinya niya mga ano na hiya, wala na din kay balaan mo gakuha na iban nga mga guro brad gakuha na kwarta kag amo na ang ila i-remit tapos ginaisip na bawas na per bilog lang bla. Bali ang whistle band tapos amo na ang ginaangot kag mag-bomb siya. No, amo na nabugusan sa karang daw nylon. Alambre ang nahigot. Alambre ang gamay na. Oo. Pero anong ang posible nga natabo nga nag-ignite siya man? Hindi ang tong may posibilidad kay duga panggurot siya sa pamilo. May posibilidad ayhan
Sir nga kung maggulot ka nga matigaan pabilo, ma-ignite siya kung kutsilyo gamiton mo. May tendency man na kay balan mo ang pabilo, may tendency na kung magutod ka. May tendency na yan kung tama kainit ang imo cutter. May tendency na sa ignite tungod na tawag nga chemicals, wag pulbura. Pero tayo kay siling mo, ano na pamatian to radyo Gretina? Buradyo to kapamati sa balita sa aga pa bla do ano na ng Network News o. Mamati sa. Hindi pala magsaksak ka sa kurinti ni daw may time nga ignite man ang gas park kung gisaga do gas park ko. Hindi matayan na dito nagalit. Do hindi siguro. Gandar sa radyo na kina yan no. Oo. Pagdala ito. Gandar na siya. Pagdala ito sang antes sa magpungko kung magubra, gandar na. Tapos mga pila ka minutusan pag lumupok. Dumato nga pag sa oras siguro kay sige pamati na mo kapamati pa ko nagpropongko pa ko to sa may kano mati ko balita. Kapamati man sa, gapro pangapik mi nga do istorya pa mi gani. Tapos nagtalikod ka lang niya. Nang hindi nagpasampok pa kami sa manok daw. Kaga mo to, dira ka pa kinagalit pag lupok ya, dira. Balik din ako kay na yung tawag ko to sa driver nga ano kami sa prino kay nagpuswak ng rubber cup. Ma-assess ko siya. Amo to pag naglupok. Pagbalik ko di, nga mamahon ako dani dire, sa side. Mo na mo lumupok. Pero pagpus nga ya, makita ko daw ni nagbal ka layo di amotong tunog-tunogin niya lupok nga dos dalom duta bla. Dahil mga segundos lang mo to suminggit sa tabang mo to nang tawag ako mo to dahil na buhay man sa madulaan sang presence of mind nakahimo tas ang ideya kung paano sa makuha eh. So ang proseso sila sa finished product ni siya anong ingredients o chemical ginagamit man? Kung sa pabilo lang silitre man lang nakauling. Silitre kag uling. Uling? Oo, amo man lang hilo na kita mo tong hilo nga mga gagmay to. Namo na butangan mo uling. Butangan mo pulbura na silitre. Tapos kung doon mo na sa kung ano kalaba bla ang gusto mo, katon mo na sa. Ang chemical nga ni galil or hindi silitre. Hindi, oo. Kagang to. Kung may tendency man lang galing kay duway man na sila gagamit sang galik na tawag kay bla mo pinaka-sensitive lang nga pulbura galik kag sodium chloride. Oo. Tiway-duway maguro pero sakon lang ang bot lang. Supre gamit na iya pula papabilo amo ni ang kapadakop sa kalayo. Amo na ginagamit. Oo, amo na ginagamit. Makambal pa mo kuno to sa ospital. Amo na galing maproseso sa plastar no. Di kaya ang lalungan ang ginagamit man lang sinabi sa mga BAM ni mga ano ni powder coat na. Ang ginamix na iya pintura na nga powder. Ang ginapaminta sa mga pariyon ni sa lakyan no. Ang iba nga nasudlaw pulbura karton na iya. Papel lang na. Oo, papel. Papel na ginaaro-arurong na sa tapos butangan mo kulas buli kag dira isulod. Kay kung hindi mo lang pag-iklos ang buli niya, why na sa sang aire sa buli sang hangin na mo nang kapatunog sa konsirado, may hangin sa sulod nga kwan. Sa puites niya para makalupad siya. Isa sa bamya mo man na. Disay man na. Sa whistle pareho lang na. So duwala ka mga item na bligya niyo, whistle bomb ka puites. Oo. Ginadala din para finished product na. Oo, ginapinis lang namon no. Oo. Tapos niya ang kutob ka nakuha man, sold out na nakoy kasok mo humana. November pa lang naway na na. Pamudamo kami kontak. Kulang pa na. 4 na nakatawo, kulang pa na. So si Homer si Diri Bombotsam, amo to naka-rescue kay na sa kay Robin Tundag sa sitwasyon niya. Tigin halungan niyo to kay na. Kay kon in kaso ya basi bala kon mahunuson nila to gulpi kay magkalalapdos tong mga lugar sa parte sa lawas nga na labot sa kalayo kag sampol bura. So amo to ginimo niya gin patigayon niya gin sapnay lang sa nga panakton Diri Bombotsam. Natampukan gid siya gali master. Kung ano natampukan siya? Natampukan siya? Away man nagtabog. Nagtabog pay bangod daw nakatungtong ni siya sa may sulod sang lamisa niya bala nga dala sa nagatakod sa mapabilo, nagagulot sang pabilo. Pagkatapos sa pag-gulping nga pag-ignite, do kilala ka segundos, 1, 2, 3, do 3 lang. Dito may una nga daw hina nga pumiro nga lupok. Kag daw ang nagserbito nga daw una to Bombotsam amo nag-trigger nga nagdako ni ang una to nga lupok niya kapag ignite may una nga lupok kag sa ikaduwa kay bangod nga
baskog na ang volume nga paghakop sang pulbura sang kalayo, dito kag sumigabong na. Dire, kagamoto pag sigabong sa ikaduwa tong lupok, tumabog ni siya sa kilid sang tangkal. Balamon ng lugar nga ni, may babuyan ni si Humersi sang una, pero kay napiktuhan ka African swine flu ni Bla. Moto gintang namerdihan siya. Moto na nabay ng utod kaya si ADC, nga siya lang rin mabulos nga butangan sa faktoryahan sa palupok. Tigin ako, imandri bubotsam, nga wising permit, ginadambo lang nila, ang ilas rin nga kapital sa nadri, kasi sa'yo managrahimo sa ibandra, kag nag-aatas sila sa mga permit, dito sa mga factory, sa palupok, sa mga area sa Negros, o kunin sa parte hinigaran nga lugar, amo na kung paano iya nga patigayon sila sa pagmanufacture. Pero ginako niya nga bali ABC sa mga finished product pada kag ginaangutan lang sa pabilo nga ining mga whistle bomb kag ining mga pites kag gin kay Odra o kung nga obra ni Robin Tondag adra sa ila nga lugar. So ginlabot man naton kay nagituan ta balakot si Kap Alan Makasar dra ang purong barangay sa barangay Bonifacio may distrito sa Rebalo puro ay ang presensya niya. So si Kagawad Aida Makawiwili. Kagawad Aida Makawiwili, kung balang kalabot sa tensyon nila ni nga may mga manufacture sa palupok para silang barangay. Pero daway ni isa kuno sa nagsakasisyon nila, daway matakol dra, kag daway maginakol ang tensyon ni Kapalan Makasar sa mga pila ka white permit nga mga manufactory o kag manufacture sa palupok. Adra sa area sang barangay Bonifacio sa may distrito sa Arevalo. Si Kagawad Aida Makawiwili bumutsam sa may interview naton. Kung panagani wala ko kabalaan. Basi sa sekretary namon basi naka-comply man po sila eh. Pero balaan nyo doon, kaya na sa kanya. Balaan bugay na gidman na. Bugay na. Dari sa may area nga sa Bonifacio, siya lang isa may manufacturyan si ADC ni. Kasama man isa dito sa may suba na yun. May Tido gagawad man na sila permit. Wala ko ni kabalo kung sa ila. Siguro gagawad man na ito. Hindi man na sila guro mag-obra na magpa nga so, wala. Kibot la ka mo may naglupok na? Oo. Amo na kibot dito ko sa Tiangge ko to kaina. Tinakibot ako nga may naglupok. Gadlagan ko kaya ang balay ko na nara lang dao. Basi bala na dalahaw. Sa mga sesyon nyo, why yun na topic ni ang parte sa mga permit ni? Sa permit. Faktoryahan. Daw wala. Wag dyan na agenda nyo? Wala. Kay Kap Alan Makasar, why yung mga si Kap Banda Guroya ka ano mo, kay ti kung ano man lang kami nag-desisyon mo, every Sunday man lang kami desisyon. Siguro ti ba naglupok na, basi at tagana attention sa barangay na, kaya naglupok na. Basi oo, kay daw, abot ko na, di pa si Kap, kung may ginlaktan, ti kaya aga pa kainam. Di ang manangguwa niya. Hindi lagali isa ni sa ADC may manufacturya. Oo, damo na. Lapit sa suba. O lapit sa suba na dito. Nga dito na sila. Ti daw safe man. Ti maayo man di ka ni kaya biho kay daw wala pa malay. Pero natabo na i-call mo na attention sa inyo. Ate ho, paano na na kay tinatambo na na. Oo. Okay, amo na nagkadto. Oo. Kinantaw ko. Oo. So si Kagawad Aida Makawilit, i-line up sa sa ila sining agenda dari bubotsam ang ining parte sa mapalupok para mapasiguro nga hindi na masulit ni nga may ara iya sa mga may mga casualty ni sibla pero kay Robin Tundag nga nasunog kag nautdan tiil PWD nga daan niya nagaliquid ang tiil ni bla bot silingon ti bangian inadayunan gid sa pagkakumpol bubotsam. Ang ining si Robin Tundag. Kaluluoy man na master? Breadwinner pa na siya. Eskwela sa kabataan niya. Tapos, kapital niya lang ang iyang kapital. Kulbak lang ang kapital niya. Kada sakripisyo man Nga daw kadelikado. Bala mo, manufacture ka sa siling palupok. Sa kung pwede pa lang niya, hamba ni Sir Humersi, kung pwede pa lang makuha ka insurance mo. Amo na kung paano gaguntat siya, kay bagod nga may ara ka diyang risgo bubutam. Kung yung kaso nga amo nang imo sili nga, himuon, ang ini mag-manufacture sa mapalupok, dire karon sa area sa may distrito sa Arbalo. Kagda pala po,
kay bangod nga kilala ang distrito sa Rebalo nga maayo magmanufacture sa palupok atan para mangin legitimate siya kag makabulig sa mga pumuluyo naton da kay damo sang maayo kag eksperto nga magpangkayo da. So napalabot nila nga tagaan sa atensyon man sang aton nga city government diri ka manatungdan nga hingi siya sa gobyerno lamang makabulig diri sa sini mga trabahante diri sang palupok diri sa area ka distrito sa Rebalo Bumbusang. All right. Walti matulong ito ka-report, duwat para sa papangalan sa Buburay Songtoy, naglaman sa Bumbo PJB para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines, Basta Radio, Bumbo. Salamat kid Bombo Peter Jan Bayaska sa imo siniyang follow-up report. Di makaluluoy man tong biktima, risgoy man tutuod nga amo nang iya sining trabaho, pero way gid sa maka-aprikatar kag makasalbaro. Dulot dan ginisang tiil kag mga sunog pag ito sa iya sining lawas ang iya sining na angkon. Tugangan pagin siguro ti magluwas nga nagatrabaho siya sa mga highly combustible sini iya nga combustible sini nga mga produkto ti grabe mga tagi ti mga danang init sumong halin kagina duay kita naganubo sa 40 degrees centigrado aton sini iyang heat index subong gani nagalabot kita sa 44 degrees Celsius 44 degrees Celsius sa aton sini nga mga kauturan ti mo na doble halong lang sa mga kabumbo naton 47 minutos na nakaligad sa takna ng launa pagbalik ta report ni Bomboro ni Pregua may kantanan sa sining padayon nga pag-ayam sa kapulisan sa naggalutang do sa Army Reservist bla. Inikiban pang mga balita panumbalikan ta matapos sa bilang importante nga mga panumdum. Manang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto.
Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang liso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas... Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Check ta naton this time police report with the Bombo Ronnie Pregua. Ining suspitsado nga paglutang patay sa isa ka army reservist padayon nga ginaayam sang kapulisano. I-check na natin ang latest detail with Bombo Ronnie. Bombo Ronnie, sa report, please come in. Padayon Bombo Champ, pang hot and pursuit operation agud madakpan ng suspect nga naglutang patay sa katapos ang Philippine Reserve Command Army sa barangay Poblasyon Ilaya, San Enrique, Iloilo. Ang biktima Bombo Champ amo si Lino Palomar, 29 anyos, kag residente sang barangay Arak, Pasig City, Iloilo. Ang suspect naman amo si Rio Calanaw, 41 anyos, kasado, chief tanod sang barangay Poblasyon Ilawod, San Enrique, Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain John Oro, officer in charge ng San Enrique Municipal Police Station, iyagin payag nga natabo ang insidente kadungan sa piyesta sang Banwa. Suno kay Oro, nagapatukar sang minibox ang biktima kag nagdisko sa kilid sang karsada. Naglabay naman ang suspect sakay sa iya multicab sang ginsaway ang biktima. Dire kag nagbais ang mga ini, tubtob nga ginluthang sang suspect ang biktima sa nalikod nga bahin sang iya ulo. Gilayon naman nga nakapalagyo ang suspect dala ang wala may baluan nga kalibre sang armas lutang Bombo Jam. Yari bala pamatian naton si Police Captain Johnny Oro. Ako din sa investigator, ano lang na naglabay ang suspect, nag-drive sa multicab, sakay sa multicab, tapos naagyan niya yung suspect, naara sa tala, nagkasaot, may upod man yung victim, kaya may gamay sila na sound system, tapos sa Fiesta Abidere Samon, kaya muna dawagin saway, tapos basta nagkaroon sila ng argument.
Ang biktima naton si Lino Palomar Jr. Pila edad kag taga diin siya? 29 years old ni siya, Reserve Army, tapos kapuli sa barangay Arak, Pasig City. Ang suspect si Rio Calanaw is 41 years old, may asawa kaga Chiptano sa barangay Poblacion Ilabot sa Minil. Hindi natin ma-determine kung anong klase ng firearm yung ginamit kaya wala ka naka-recover sa ebidensya, no? Mapilin to sa crime scene. Tapos yung tama niya sa initial check-up ng doktor sa likod, initial examination sa doktor. Sa likod ang tama, sa likod sang ulo. At large ang suspect, ongoing pursuit pa rin namon, pa rin sa field ng mga personnel natin. Ato nabatian si Police Captain Johnny Oro, ang officer in charge ng San Enrique Municipal Police Station, Bombocham, nga sa subong padayon niya po ng ating pursuit operation sang kapulisan na good madakpan ining suspetsado Bombocham nga nagluthang patay sa isa ka Reserve Army Bombocham. Hot pursuit operation, padayon. Yes, Bombocham. Din kuno padulong niyang suspect kao? Amo pa nang wala may baluan, Bombocham, kay pagkatapos ng insidente, madasig nga nakapalagyo ang suspetsado, Bombocham. Pero iway na siya nag-star dira sa San Enrique. Base sa impormasyon, Bombocham, diri man na siya ga-star kag gilayon nga nalagyo pagkatapos ng insidente, Bombocham. Okay, sige. Ini si Bombo Ronnie Pregua para sa the #1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Ronnie sa imo siniyang follow-up report. Pwede man lang kung tani ito may istoryahan, naglabot kidya sa punto nga mayara sang tiniruhay nga nagluntad. Tigunti may isa naman karon iyang kabuhi nga daga. Sa gamay man lang kung tani nga diferensya. Sa aton sini makabumbo galing kay kung kaisa kun impluwensyado ka sa makulubog nga ilimnon or may mga bes nga damo ang imo sini nga abaga nga mga problema ka makasalapo ikaw sa mga kasubong sini sa imo sini magyan do hindi na ikaw makapalawig sa imo sini iya nga paminsaron kapin pa kon may ginahuptan ikaw nga armas patalo man dira o kon pusil ang imo sini iya nga reaksyon nga kwaon ang imo sini nga armas kag gamiton batok sa tawo nga imo sini iya imo sini nga komprender mo, no? Sa aton sini nga mga kabumbo mga kasubong sini malikawan kung tani kung pwede man lang iya madala sa inistoryanay, mataway ng inistoryanay kag hindi na kinanglan pa nga mangin violente. Kay amo inang isa sa mga resulta sini waay gid iya sang kayuhan, no? Sa magtimbang sini nga bahin, waay iya sang ginansyahon sa aton sini nga mga kabombo, no? Kung ang piyak nga partido napatyan, ang piyak nga partido amo ang nakapatay, lunsay gid iya kapierdihan kag problema ang matuga sini. Sa aton sini nga mga kabombo, way sang may mangin madinalagon sa krimen. Sa aton sini nga mga kabombo, lunsay ini iya makahatag sang palaligban kag dugang problema. Muna nagakadapat nga tikon sarang palang iya madala sa istorya or isa kag isa abi magpaiway
magpalayo kung malaamo na mainit ang sitwasyon, malikawan nato ng mga kasubong siniyang hitabo. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 2:00 na sang hapon. Dari sa aton sining pagpangalagad, standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sini kay Tita Regine. Isimamot siya, Mablanco Vergabilin sa imo, sang manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines. Basta Radio! Bombo! Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for May 21 to 27, 2023. The Technocrats Band is overflowing with enthusiasm to unleash their great selection of songs nga ang kalabanan from the past decades sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical ride sa Mayo 27, Sabado sa Concert at the Plaza para gid lamang sa imo mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa among musical show, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ay gaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 28, Domingo, imbitarong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagahiwaton sa Latolda kag magasugod las 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang tanan nga mga kabudlay nga aton kinapangatubang will serve as a catalyst para mas mangin malapit pagid kita sa Dios. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok, natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tigmata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital.
Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Tigilinit na mga kabombo. Dry season na diri sa aton. Ang mataas nga temperatura nagadala sang discomfort sa tagsa-tagsa. Magbalon sang tubig o kon magdala sa mga reusable bottles agud sudlan sang tubig. Magsuksok sang mga nagakaangay nga bayo. Pilia ang mga manipis, medyo mahalog, mamagan kag light-colored nga mga panapton. Ang mga human sa cotton, rayon o kon linen ang ginarekomendar tungod sa kabugnaw sini. Enjoy your summer mga kabombo. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Tig-ilinit na mga kabombo. Dry season na gidri sa aton. Kung tuman na gid ang paang, magpabugnaw. Magkaon sang ice cream, ice candy o kunang paborito sa mga Pinoy nga halo-halo. Magpabugnaw paagi sa pagbutang sang ice pack sa imot ng kugo o kun liog, butkon, batiis, ilok kag luko-lukuan. Pwede ka makalagaw sa mga mabugnaw nga lugar, kaangay sang Baguio, Tagaytay, Sagada, Batanes ukon Bukidnon. Enjoy your summer mga kabombo. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kauntas ang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo. Mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusga. Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Kumusta na kamo dira mga KLP lovers naton? Ang ari diri kag ang dito man sa abroad. Good afternoon gid sa inyo. This is Tita Regine. Syempre, ari na naman ako para nga magabi-abi sa inyo. Welcome sa kahapon lamang program. Biyernes na kita. Kag nagatagam-tagam kita sa Baguio nga maga-landfall either tonight or tomorrow. Gani, pray gid, and at the same time sa mga ara dira sa mga areas nga malapit sa dagat. Basta, no, kabalo na kamo kung saan kamo mag-evacuate, kag kung ano ang dapat ninyong himuon. Safety first, gid kita tanan. Well, susuni nga hapon, ari kita diri mga kabombo para nga magpadayon sa paglingaw-lingaw sa mga istorya ang aton nga hobby. Every afternoon, gani, pukawa na daay, si nanay nyo or si lola nyo basi natulugan. Maakigan ka mo karon nga, wala nyo ginpukaw kay KLP na gali. Good afternoon, good sa inyo. Let's all settle down. Let's get settled. Ariata ng bahanon as I welcome you all. This is Tita Regine on a Friday. Para sa KLP, si Adrian Vicencio ang mag-aamba para sa atin this afternoon with the song, Kiss Broken Hearts Goodbye. Good afternoon and welcome. I thought you will forever be the brightest star for me, and I promise I will stay in love with you till the end. But times change to turn dreams, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Babe, letting go deeply hurt. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know
too much, hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I will say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kiss broken hearts goodbye. All flame has to die. No more tears to cry, never cry. Just kiss broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday, somewhere. Okay, so Broken Hearts goodbye na kita tanan, ha? And say hello to a happy heart. Dapat happy ng aton nga heart with or without a love life. O, diba? Dapat kabalo kita na mag-self-care, mag-self-love. Oras na doon, 16 minutes after 2 o'clock. Yode, temprano pa kita diri sa KLP. And ang una ko na itong himuon, mamayad kita sang utang. Yes, may utang kita sa aton nga agot nga si Lola Amparing, because yesterday storya lang ang aton nga nabasa ang poem for her mother. Why na diretsohan gani unahon tagid na iya kay basi maghibi si Lola Amparing, hindi pwede. Ang poem may tigalo ang nanay. Talagang napakahirap pag walang nanay, walang nag-aalaga at nag-aasikaso, naghahanda ng pagkain araw-araw, nagtuturo ng mabuting ugali sa lahat ng mga araw. Kahit nagmumura kung nagkakamali ka, namamalo kung minsan, pero para rin sa kabutihan, mahal na mahal ka pa rin. Kaya kailangan mamahalin mo rin ang nanay. Mula noong maliit ka hanggang lumaki, nanay pa rin ang nag-aalaga. Kung may problema ang anak, nanay pa rin ang tumutulong. Kaya huwag kalimutang maglingon sa pinanggalingan, susundin at mahalin ang nanay. Malungkot na malungkot pag walang nanay. Lahat na kinakailangan, taos-pusong tinutulungan at pinapayuhan ka ng nanay. Upang maging masaya ang buhay mo, huwag bigyan ng problema ang nanay. Ang nanay ay laging masaya kung mga anak ay masunurin, di nakasimangot o padabog-dabog kung utusan, grasya at pagmamahal madaling makamtan. Lumingon sa pinanggalingan, ugaliin palagi ang kabutihan, pagtitiwala sa buong may kapal, kaligayahan, kaunlaran makamtan. Kung sakali nagtatagumpay dahil sa utang na loob sa nanay. Kaya huwag magmataas noo, pasalamat sa puong may kapal at sa iyong mahal na nanay. From Lola Amparing.
Well, at least good na kita ha sa kay Lola Amparing. Kumusta naman ang smile mo dyan, Lola? Ox na ha, wala na kita utang sa imo. Nakompleto nato ng imo nga one story with your poem for your mother. Gidman, no? Ang mga nanay na iya, why na iya set limit kung hasta san-o na iya mabantay sa imo, kung hasta san-o nga magsaway sa imo. Dumduman ko, no? May isa ko ka-friend, gambal iya bata. Hindi ko lang pag-iabal sinailangalan. Pero ako pamati isa sa mga ma-identify niya gini nga siya ini. Nagamba ko na iya nga bata. Pag reach 18, lalaki, nay, kinanlan niya ihatag mo na gid na iya sakon. Bali ang ano? Sabi niya, ang freedom ko. Hambala niya bata iya. Ay, bisan tigaw lang ka na ya? Sa ngayon tamang kaya gyapon niya, ara mo ko yung gyapon. So that means wala pa ring freedom. Kakute niya sa ilang nga duwa. But anyway, I know that they love each other and I know all of us, we all love our mother, especially if you have a very beautiful relationship with our mother. Oras naton, 20 minutos na makalipas ang 2:00 sa hapon. Let us proceed sa aton nga second na ni. First pa lang, first story, kay poem lang to ang kay Lola Amparing. 34th story nga ginsend diri sa aton. Bala nyo na, no? Coming from Miss G. Dearest Tita Regine. Good afternoon, Tita, kag sa tanan nga fellow ko, KLP lovers and listeners. I will write na naman, Tita, while nag-wait sa students ko. Ka-very good gid sa ila. Ginatagaan gid ako yan nila time makasulat letters sa KLP. Aha. Ang share ko sa mga tita, kung ano lang ang madumduman ko nga i-type. Magwala na karon mga thoughts ko pag nasuguran ko na. Life is beautiful, Tita, isn't it? Let's enjoy it to the brim. Carpe diem. Sakto gid man eh. Thanks be to God sa kabuhing nga ginhatag sa aton sa maayo nga lawas kag sa tanan niya nga kaayuhan. To God be the glory. Tita, people have different attitudes toward living. May mga tawo nga wala kabalo kung ano gid bala ang purpose nila on earth. They find it hard to find their bliss. Some seek self-oriented happiness. Ang iba naman niya, they believe nga para ma-attain ang happiness, they restrict their personal desire, like refraining sa worldly passion. May ara man nga, makakaon lang 3 ka beses sa isa ka adlaw, may balay nga ginaistaran, makabayad bills, may maayo nga lawas, mapaeskwela kag mapatapos sa mga kabataan, happy na, kontento na, kag okay na. Well, Tita, we should know what makes us feel satisfied and sad. That way, we could pursue some situations and evade others. Kada isa sa aton, lain-lain man ang gina-desire kag gina-despise. Halimbawa, ang iban gusto gid ang power kag kwarta, thinking nga these will make them happier pagid. Pero ang iba naman, gapati, nga ang material nga desire wala sang katapusan, kag makatuga pa ini sang eternal trouble. What makes us happy? Well, this question might sound so easy nga sabton, Tita, but ano gid man bala ang nagapalipay or makapalipay sa aton? Some would answer nga of course, having money. Ang iba naman gahambal nga being healthy and physically attractive, being in love, accomplishing goals, preserving one's integrity kag iban pa. Amo ni ang mga common nga sabat, Tita.
Why are we here on earth? Para lang bala mag-enjoy? Ang iba nagasiling, man lang tadi sa kalibutan man, makaon kon gutom, matulog kon tuyo, kag mapahuway kon kapoy. Ang iban, gina-waste ang life sa kalayawan, sa bisyo, sa mga bagay nga wala pulos, kag makapahamak sa ila. Ang iba nagakalipat na sa aton Ginoo tita. Isa ini sa masubo nga kamatuoran. One of the reasons nga ang iban wala sang kapanatagan, kapayapaan, kag kalipayan. Kay wala anay nila ginuna or ginkilala ang Dios. Nga amo ang rason kung nga nagakabuhi kita diri sa kalibutan. Please read these verses below, tita. Matthew 6, chapter 33. Datapot hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Colossus 3:15. At maghari sa inyong puso ang kapayapaan ni Kristo, na diya'y tinawag din naman kayo sa isang katawan, at kayo'y maging mapagpasalamat. Awit 1, verse 2. Kundi ang kanyang kasayahan ay nasa kautusan ng Panginoon, at sa kautusan niya nagbubulay-bulay siya araw at gabi. Tita Regine, may aramaniban nga sa sobra kapadamo sang manggad, may maayo kag hamungaya nga pangabuhi, maayo ang lawas, kumbaga tita, halos tanan nga material things are luxury, may ara sila. Pero, some of them are not genuinely happy. Iba nagapang look down pa sa mga kubos kag ultimo, which is hindi maayo. Imbis nga buligan, ginatapakan pa, kisa, tungod, mas may power sila. Kabay nga ang mga tao nga ina, makarealize man sa mga naobra nila kag magbag-o tita. Dapat matun-an nila ang magpakumbaba. Jeremias 9, chapter 23, ganito ang sabi ng Panginoon, huwag magmapuri ang pantas sa kanyang karunungan, o magmapuri man ang makapangyarihan sa kanyang kapangyarihan, huwag magmapuri ang mayaman sa kanyang kayamanan. Ang tanan nga ari diri sa kalibutan, temporary lang. Bisan ano pa kadamo sang manggad sang iban nga tawo, bisan ara pa sa ila tanan nga material things, kung wala sila Diyos sa kabuhi, makaluluoy sila gihapon. Ako, Tita Regine, nagapatigid nga bisan ano pa kabudlay ang mga nagkakalatabo sa life ta, basta may Diyos lang kita sa kabuhi, wala gid rason tita nga hindi kita malipay kag magpasalamat. Yes, we can't be happy all the time, but we can always be grateful sa tanan-tanan. Imbes nga magreklamo kita kung ano ang wala or kulang sa aton, why don't we just be thankful and value everything that we have? Ang pagginhawa ta palang blessing na. Ang makatulog sang maayo, ang may peace of mind, makabugtaw sa aga, makapangihi, makapamuhin, kag wala masakit, ini nga mga butang dapat pasalamatan tagid sa Ginoo. 1 Thessalonica 5:18. Sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. 2 Corinthians chapter 9 verse 15. Salamat sa Diyos dahil sa kanyang kaloob na di masabi. Sa likod sang kabudlay, kasakit kag pag-antos, pasalamat kita gihapon kay siya ang mas nakahibalo sang kaayuhan ta. Ako tita, whenever I feel blue, imbis nga magmukmok or dibdibon ang mga nakakalatabo sa life ko, mas gina-think ko na lang tita, how blessed I am and how great our Lord is. As what I've always said,
I always grieve in a hopeful way. Mas damo ako, dapat nga ipagpasalamat kaysa pangasubuan. Serving Him brings me joy. Ang pag-attend sa mga church gatherings, pagkanta sa iya, pag-worship, kag pag-praise. As a servant, I know, damo-damo man ako lapses, tita, paglabot sa obligasyon ko, lalo na busy ako kisa sa work. God is good, gid, kaya He's always there, sa likod sa mga shortcomings ko. Madula na tanan sa akon, hindi lang ang Ginoo. Only Jesus can fill the emptiness that I feel. Only God can heal me. Salamat sa Diyos. Mas naman na feel ko now after writing. Thank you sa KLP. Thanks man sa imo, tita. Hugs. I always remember you in my prayers. God bless you and your family, tita. Love you. Itakop ko na ni Tita Regine kay mapakuway na ko. Halong ka lang da permi, tita. Best regards, Miss G. Well, Miss G, no, of all the letters so far nga na-send mo diri sa aton, kag nabasa ko na, para sa ako lang niha, personally. so far, no, though this is ang may pinaka-depth sa tanan nga mga stories. Wow ha, super serious ikaw subong, kag grabe ang imong mga spiritual nga mga sharings diri sa amon tanan. It's really nice, no? If you have the Lord, you cannot contain yourself from sharing the joy that you feel sa iban man nga mga tao. Everything that you said, all the Bible lines that you quoted, they are all true. Amo na, no? We cannot have everything, but we always have the choice. Like, dira ako no vary ang aton nga mga reactions, ang aton nga kung paano naton batunon ang isa ka sitwasyon sa aton nga kabuhi. Like ang iban kung ka very shocking, ka very painful ang nagaabot sa ilang nga kabuhi. May ara no nga almost lugmok kag daw kadugay nga maka-overcome sang sina nga experience, but ang iban kadasig man lang because they chose nga magpadayon and at the same time look at the brighter side of things. Gusto gid man na ako balagapati personally, if there is something maabot sa aton nga daw ka very very difficult gid, ako sa una I feel so burdened, I feel so low, nga I worry too much. But later on, when I realized nga kung gaalabot galiina sa aton nga life, that is because may luyag nga i-teach, may luyag nga ipa-experience, may luyag nga ibilin sa aton ang aton nga Ginoo, ka ginabutang niya kita no sa next level sang aton nga kabuhi. So, if it's something very difficult, dapat hindi naton pag-ishan away ang aton nga self, kundi batunon at tubangon naton head on ang ina nga mga nagakalatabo sa aton with faith in our heart nga ang tanan nga ini no malipas man lang, and ang tanan nga ini may luyag nga itudlo sa aton so that we can become a better person, wiser and full of wisdom the next time around, no? As we go on with our lives, we know na because kung may mga kapalpakan kita nga mga nahimo sa ating nga kabuhi, we learn so much, no? Sa mga palpak nga mga nahimo naton, sa mga hindi manami nga aton nga mga nangin desisyon, sa mga choices naton sa aton nga kabuhi. But all these things, kung i-realize lang naton, mabalaan naton, mabatyagan naton, no? Nga, although package siya ugly, if you can use that term nga ugly,
But behind that, no, after that, something very, very beautiful gali ang ginabilin sa aton. And that's how God works sa aton nga kabuhi. So God is really so good. He loves us so much. Kag He has great plans para sa aton. Tanan-tanan, isa-isa kita. May manami gid nga mga plano ang Ginoo para sa aton. So, Miss G, thank you so much, gid, ha? Baw, daw ay makunaanan. Usually, ang imong ginapang share diri sa aton, imong nga love life, ang imong nga work, tapos ang imong mga lingo, mga terms na ginagamit diri sa aton, may mga charm, may mga, but this time, this is so serious. And you nailed it. You hit it. Thank you so much, good Miss G, ha? I'm sure ang mga nakabati diri sa aton sa sining hapon sang imo gin share diri, may mga napulot gid sila, ang iba natandog gid, and they got inspirations from this thing nga imo gin share sa aton. So, padayon lang. Thank you so much, Miss G, sa imo gin share sa amon sa sining hapon. 35 minutos na makalipas ng alas 2 sa hapon. You're still with Tita Regine diri sa kahapon lamang program. Magapanubalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa pamin. Balik kita, second story is from Jaran. Ellery. Dear Tita Regine.
Mayadayon nga hapon sa tanang nga tagpalamati sa Bombo, syempre special mention tanang nga KLP lovers kag mga mapisan nga letter senders. Nakatsyempo naman ako magsulat, tita, kay may bakante. Before ako mag-start, tita, I'm not sure kung pwede i-share ang amo sining nga classes ng story, pero filtered ko naman ni tita. Ikaw na lang bahala sa mga hindi pwede i-mention. Sige ah. Kaya kung hindi man pwede mabasa, just skip this letter na lang, tita. Hindi, luyag ko siya basahon. Kaya damo kita sa ma-learn diri. Ang luyag ko ipaambit, tita, medyo sensitive. Ang hitabo nga ini, tita, natabo sa umapa ako nag-estar. As far as I can remember, tita, I was only 5 or 6 years old sa nakasaksi ako sang hindi ka nais-nais, tita, sa neighbor namon. It really shocked me. Tita, sino maguna-una nga sa amo ko to nga pang-idaron, makatukib ako sang amo sadto. Masugod na ako, tita. Since medyo layuanay ang mga pamalay. Abi mo, tita, may neighbor kami na sang una nga daw take advantage sa mga kids, tita. Bisan tigulang na siya. Tawagon ta lang siya kay Lolo M. Mga 70 or 75 years old siguro ata, tita, kaya maluya na siya. Bali may pagka-bastos siya, tita. Then, ang ginaubra niya napakadto niya ang mga bata nga taga dito man sa amon. Tapos napasulod sa house niya, kag napakita niya ang maselan nga part sang lawas niya, tita. Nagapasugot man ang iba niya mga bata, kay naofera niya pagkaon, kag isa kwarta. Hindi manami. Bale, most of the time, sad to, tita, siya lang permi ang tao sa ilabalay, maliban na lang kung magbisita ang apo niya or mga bata niya. Gaisahano ni siya permi, tita, pero may sarang siya, kay suportado sa mga kabataan, kagkaapuhan niya, tita. Why ako kabalo kung nga ang amo ato ang napangbuhat niya? Bored siya sa life niya? Disorder? Or ano man, nga ang nag-amo siya sadto. Hindi ko gini malimtan, tita, kay ako mismo naka-witness. While nagalingling ako sa bintana asang balay niya. Kag ako, kaagi niya man ask nga mag-touch sang private part sang body niya. Kala ko, ay, tita mo. So, amo to nga time, nagdalagan ako yadayon, kag wala na nagbalik-balik sa balay niya. Ka-M sa iya, tita, klase tigulang. Kabay nagbago to siya before nagtaliwan. Abi mo, tita, natingala gid ako sadto. Kung nga nagapasugot ang iba nga kabataan sa ginapaobra ni Lolo M. Naluoy ako sa ila, tita, kay daw naintuan sila. Kapila ina nga beses na tabo bala, tita Regine. Pero nahadlok ako manugid. Kay basta wala ako kabalo, tita, kay tama pa ako kabata sadto. Kag hindi pa amo na kaklaro ang tanan sa akon. Wala man na to siya nagapangharas, tita, kay wala na siya usually nagagwa. Bale, ang mga bata na ang nagakadto sa iya, tita, para magbisita or maglantaw-lantaw, kay syempre siya lang isa. Tapos sa sulod gali, amo na ginapaobra niya, tita. Honestly, tita Regine, last year bala, sa nakaistoryahan na, kaya isang childhood friend ganyan. Childhood friend ko, na-recall niya pa ang amuning hitabo. Kita nakibot ako, kapati siya nakadumduman, na nanghambal niya sa akon, ang ginapaobra sa ila ko ng tita, amo na, ginapatouch, ang sang iya to ni Lolo. Then after sina, ginatagaan pagkaon or kwarta. Tapos gagwa man sila dahil yung tita. Di ang kalipayan ni Lolo M, amo na, do hindi manami, nga klase sang tao, baambot. Kabay nga ang mga tigulang nga nagapamati, hindi iya pareho sa iya to, ha. Dapat kung tigulang na, pamunong na, kay ilisipon na lang ang inadlaw diri sa kalibutan. Hindi na magtinunto, abaw na lang. Sige, tita, diri ko na itako pa akong sulat. Salamat gid, and may God continue to bless you. Truly yours, Ellery.
Ellery, thank you so much sa gin-share mo nga ini. You know what? Sa diin man nga bahin, sang kalibutan, feeling ko, this is happening. Kagkadamo sa aton nga mga children, ang nagakabiktima. But, wala lang nakahibalo ang mga ginikanan because it's either nga wala nila naintindihan what is going on, kung ano ginapahimo sa ila. And secondly, basi wala nila lang ginamind. Or thirdly, basi nakulbaan sila. And that's why, nga why gid nakalabot ang ina nga hitabo sa ila nga mga ginikanan. That makes us very worried, no? Dapat, bilang mga ginikanan, we should be alert kag kahibalugid kita, no, sa mga whereabouts ng atong mga kids, especially 5 years old or below 10 years old. Dapat kahibalugid kita, and kung pwede pa lang, no, at all times hindi gid makapahilayo sa aton nga panulukan at unless nga tiara sa school. But even, no, sa mga kilid-kilid naton diri naton mahibaluan nga hindi gali safe ang aton nga mga kabataan. And kung kaisa, no, ang ini nga mga tawo nga nagahimo sang subong sina, do hindi mo bala maduha-duhaan because from the outside sila mo do tama man ka buot-buot nga daw hindi ka maka-imagine, no, nga may amugali ina siya nga hilimuon. So hindi man ako expert, but feeling ko, no, na fall siya sa pedophilia kag exhibitionism ang iyang ginhimo. Well, pedophilia, no, is a mental health disorder. Characterized ini siya sa nagabalik-balik bala nga intense sexually arousing fantasies or urges. Ang pag-treat sini, no, behavior treatment nag-involve sang long-term nga psychotherapy. And pwede man, no, nga may bulong nga i-take nga pwede maka-alter sang sex drive kag maka-reduce sang testosterone level sang isa ka tawo. Well, according kay Mr. Google, ang pedophilia is a form of paraphilia. Ang paraphilias meaning persistent and recurrent nga sexual interests, amo na, no, do tripping bala, urges, fantasies or behaviors of marked intensity naga-involve sa mga butang, mga activities, or even situations nga hindi amo, no? Daw hindi nagakaigo. Kag bangod nga it causes harm to others, gina-consider gid iniya nga disorder. Tapos kadamaan sa mga pedophiles, amo ina ang tawag sa ila, no? Mga tawo nga mahilig sa mga kabataan. Kalabanan sini sa ila nagaka-develop because may mga substance nga ginatake or may gagamit sila, no, sa dependent on this substance. Kung kaisa naga-drugs, may mga ginatake, and sometimes because they have depression. Kagkalabanan sa mga nag-aamo sini nagikan kuno sa dysfunctional families. Kagkon kay isa pagid because ang ilang marriage is in conflict. Kag common gid ini, no, may problemado nga pag nga relasyon sa ilang spouse. Kagkalabanan sa mga nag-aamo sini gali are sexually abused as children. So most probably, no, basi si Lolo M to sexually abused siya. That's why nagka-develop siya sa amusina nga disorder. On the other hand, ang exhibitionism naman, because gusto niya to, no, nga makitaan sa mga kabataan, tapos ipahikap niya sa mga kabataan. Kaya mo ni siya exhibitionism, kaya nag-involve ini sa exposure sa iyang genitals para nga ma-sexually excite siya. Or ang ini nga tawo naghihimo sa nino, may ara bala nga daw tripping nga gusto niya nga ginatulok siya nga gina-obserbahan siya sa ibang nga tawo while doing sa amo sinino nga butang or sexual activity. Di ang treatment pwede siya ma-treat kag usually naga-umpisa ini after nga maaresto abi ang exhibitionist.
Tapos kinahanglan may psychotherapy, makabulig kun may support groups, kag makatake sang certain nga mga antidepressants. Ti ang ining psychotherapy, ang ining support groups, ang mga certain antidepressant, part gini siya no sang treatment sang isa ka tawo nga may exhibitionism or mga exhibitionists nga mga tawo, and kung kaisa no may mga bulunggid nga dapat sila nga i-take. So sa natabo nga ato sa imo, I just hope nga ang mga kabataan nga ato wala naka-develop trauma, and at the same time wala asang ginbilin sa ila nga something that might also magtulod sa ila to, or either maka-fall for them no into something nga daw sila man no maka-develop some certain disorder because of those bad experiences. Basta ang sa akon lang gid no, kita nga mga parents, kita nga mga ginikanan, hindi kita mangin super lax sa ato nga mga bata, especially sa mga ina nga mga pang-idaron 5, 6 or 7 or even no ang mga younger, kay ti way kita kabalo kung kaisa miyembro pa mismo sang ato nga family ang capable gali nga maghimo sila no sang sina nga makaharm sang aton nga mga kabataan. And so dapat ang aton nga pagbantay, ang aton nga paggiya, kung pwede pa lang, no, 24/7, hindi gid magpahilayo sa aton nga mga panulok ang aton nga mga kabataan. So ngimo to gali nga friend, last year lang kamo nakaistoryahanay about what happened sang gagmay pa kamo, and then na-remember niya man, na-recall niya man. Ti mayo lang gid no nga nothing bad happened sa inyo. Although kita mo until now di gyapon makakasa inyo kaisipan ang adto nga inyo nga na eksperyensyahan. Well, anyway, I read your story because gusto ko i-warn ang aton nga mga parents, no, ang mga nagabalantay sa aton nga mga kabataan nga how we wish, no, that we are all safe with the people around us, but sad to say we are not. And especially ang aton nga mga kids, so gani dapat ang aton nga paghalong sa ila, ang aton gid nga pagbantay sang maayo sa ila. Salamat gid for sharing this with us, Ellery. Oras naton, we still have 8 minutes before 3 o'clock. Magabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa... It's before 3 o'clock mga kabombo, and I just realized damo gali ako backlog sa mga sulat ni Lola Amparing. And I'm sure nga tinagabantay gid na siya. Balin sa akong gina-checkan niya gid na. Ako na lang ang mga stories niya ang nabasa na naton. And since we had our Mother's Day special about 2 weeks ago, so do medyo nagaganhagan ang nakita. No? Timi ari pag diri damo pag ito naka-line up ang mga sulat ni Lola Amparing. So buhin-buhin na naton ha. Basahon ta this one coming from her. Magandang hapon sa inyong lahat, mga mapisan, mga listeners, sila binigid sa imo, Tita Regine, my dearest Tita Regine. Tita Regine, kuntani sa mga nagliligad ko panigin sulat ang kasaysayan nga ini. Pero medyo malabo ang paningin ko, gani nga subong langgid, no? Kahit isubong nga adlaw, malakat na ang ako nga mga hinablos, magabalik sa Australia. Dito na sila naga-estar, kag nagatrabaho. Tita, abi mo, hamba nila sa akon nga makadto sila, no? Sa itong March 23 to 25. Tapos, nga masulat ako para nga mabatian ko nila. Tiyambal ko, bisan dito ka mo sa Australia, pwede ka mo niya makapamati. So, amo na gitagaan ko sila sa address, sa Bombo Radio. Kag, immediately, ginbutang nila sa ilang cellphone. Tinagabuto sila sa itong March 23 sang aga, kag, ginsugat ako nila diri sa Aganan. Abi mo tita, una nga bakasyon nila sa Santa Barbara. Way pa to sila anay nag-iliskwela, siguro mga 4, 5, or 6 years old pa lang sila. Ti subong lang sila nga nakabakasyon, nga may mga anak na, kag pamilyado na. Nagtulo ang luha ko, samtang nga ginakupan nila ako sang hugot gid. Ti wala untat, ang amon nga pag-inistoryahanay, pagpa-picture taking, tinahidlaw man ako sa ila. Kag nagdumduman ko pa, no? Nga nagapaligo sila, adlaw-adlaw sadto, nga wala asang bayo. Tinagakinadlaw man sila, samtang ginaistorya ko sa ila ang mga nagliligad. Ang bapasang isa nga, mas-save ko na siya para nga makaabot sa sunod nga tuig sa akon nga 95th nga birthday. Talagang napakabait nila sa akin. Bisan nga papikla na sila, Tita Regine. Sila pa na ang nagaservice sa akon. Ang isa sa ila na magkakapit. So, sugat namon sang hapon, sang March 23. Kay wala ko nun sila nakaabot, no? Ining duwa nga magulutod. Nag-upod ako sa airport. Tita, nagyakap at humalik sa akin sa loob ng kotse, kagin introduce ang iya nga bana nga gwapo nga lalaki. Biro mo tita, hindi ko agad nakilala at sabi ko, 100% di ko siya nakilala. Alam siguro, no, ng mga 4 years old pa lang siya noon. Because of that, di subong pamilyado na. Tita Regine, nagtulo naman ang luha ko. Sanggin tanay sa ako ng envelope na may kalakip na cash.
pasalubong sa akon. Of course, I am very happy. Mga tears of joy, tanda ng pagmamahal at pag-alaala sa akin. Aba pa nila sa akon, Lola. Palangga kagid namon. Yan ba ko sa ila, Madam, mugiging salamat nga wala ninyo ako ginakalimtan. So sa tong March 23 sang hapon, tanan sila nagkadto sa Guimaras. 2 nights sila sa isa ka beach kag ti pagkahapon ang flight naman nila 6 o'clock sang March 25, 2023. Ti subong nga adlaw April 1, malakat ang bunsong kapatid at pamilya niya papuntang Australia. Sana makarinig sila ng aking kasaysayan tungkol sa kanila. Anyway, di ato man tong address ng Bombo Radio sa ila cellphone, Tita Regine. Tanan sila nga magululutod, pati ang pinakamagulang nila sa London. Ba, mga mabuot, kag mga very thoughtful. Maliban, no, nga masyadong mapagmahal sa akin. Ang mami nila, nagpauli na halin sa Amerika. Kag hiwalay na sa hinablos ko sapagkat may asawa na at anak at isang school nurse. Ang mami nila, Tita Regine, na-deport kag hindi naman makabalik sa Amerika. Nabatian ko sa nag-asawa siya noon. Kaya sabi ng pamangkin ko na siya ang unang nag-asawa, kaya nag-asawa man siya. So pagdating ng mga anak dito, ang second wife ang nag-entertain at naghanda ng mga pagkain. Okay man sila tanan, no? Kaya mga mabuot man, maasikaso, kag isa man ka school nurse man sa Rojas City. For sure, pupunta raw sila rito sa aking kaarawan sa April 11. So nagpasalamat ako sa poong may kapal, nga bisan tapik lang ako, pero lahat sila mapagbigay, maalalahanin, at mapagmahal sa akin. Kung Christmas, araw ng mga puso at kaarawan ko, di nila nakakalimutan. Tita Regine, balaan mo naman ang ginakawilihan ko adlaw-adlaw, ang mamati lang sa Bombo Radyo, halin sa aga, tubtob sa hapon, tubtob sa oras ng inutulog ko. Kag ang ginakawilihan ko pagid ang magsulat sang akon nga mga kasaysayan, kun mayo lang ang akon nga panulukan, kag ang akon nga health. Gani, Tita Regine, okay gid, no? Gina-invite siya kita diri sa iyang birthday. Pero of course, tapos na. Tapos ng iyang birthday. And we saw each other. So thank you, Gid. Here's my love, kisses and prayers. May God bless us all lovingly. Lola Amparing. And syempre may poem, kahapon at ngayon. Sabik na sabik sa matagal di nagkikita, biglang dumating ang kasiyahan na magkita-kita ang nagmamahalan. Umiiyak, nagyayakapan at naghahalikan. Sa sobrang kaligayahan, walang hinto ang iyakan. Tears of joy ang nararamdaman at kaligayahan. Mula noon at hanggang sa ngayon, ang kabutihan ay di nawawala. Wastong pag-uugali, di mahiram, di manakaw, kaya pag-ingatan ang kabutihan hanggang kailanman may ganting pagmamahalan, ang awa ng may kapal makamtan. Kahit kaunting pagtingin at pag-aalaala, kung nanggagaling sa puso mo, nais kong lumigaya hanggang buhay pa, di makakalimutan kailanman. Huwag ugaliin ang pagkukunwari, kailangan taos-pusong pagmamahal, bigla ang grasya at awa ng Diyos ay nandyan, ang kabutihan kahapon, itutuloy ngayon. Ang buhay natin hiram lamang, itanim palagi sa utak natin ang wastong ugali. Ang kahapon at ngayon na pagmamahal. Huwag hihinto at itutuloy ang kabutihan at pagmamahal sa kapwa. Love, Lola Amparing. I'm sure nakasmile na dira sa ang aton nga agot, si Lola Amparing, still beautiful at 94. Rhyming. Sa inyo diratanan mga kabombo, may I also hear your own stories? Pwede gid nga i-email ninyo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Lolo Dencio, daw wala ka nakabutwa, kamusta ka na da? We miss your mga comedy nga mga stories. More comedy stories that be, Lolo Dencio, para makahuluharak-hak naman kita. And the rest, no? Sang aton dira nga mga letter senders, open gid
kamo nga mag-share. Whatever it is that you would want to share sa sininga programa. So, maraming salamat sa inyong pag-upod sa akin today. Siyempre, tomorrow is Saturday and we're good na. Sa ating winner si Mama Den sang Igbaraz. So, we'll be interviewing her tomorrow because Saturday kita buwas. And syempre, bantayan nyo man, revelation naton. Who's our best story for this week? Magadaog sang 1,000 ka pesos nga cash and to be interviewed also diri sa KLP basi ikaw na ina kay nagpadala ka sa story mo. So bantay ka gid boss ha sa saliwat. Madaming salamat. See you again tomorrow. Sa gihapon ninyo lagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.